Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sige, alang-alang pa nga aton sinima kaksyon nga aton sininga Provincial Disaster Management Program Division. Okay lang aksyon hensa, no problem gid no. Saturday subong basi vlog sako gid anyways. Ang palibot na Tonderes Bacolod kag Negros Occidental so far maturo tawhay kay na medyo naggulo-guom ang norte nga bahin sang probinsya. Nagapulo paabot kita nga magbundak gid ang ulan, nagtulo talithigid siya. Halong lang mga kaaksyon kung ikaw nagapuyo dira sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan, antes pa ang aton sini formal nga pag-umpisa sa pagpangalagad. Why naton ginakalimtan gid ang pagpangamuyo kada gabi batok iya sa COVID-19 sa anuman nga balatian, kalalatan, disaster kag iban pa. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58, subong adlaw Sabado, Nobyembre 21, 2020. Naga-monitor na kamo diri maka-aksyon sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Makasama ng aton sini nga Facebook page sa pagya sa Aksyon Radio Bacolod nga pwede nyo gid i-click, share and likes na mga ka-aksyon. Paki-share lang para mas maglapnag pag ng aton sini nga information. Bisita man kamo dira sa web naton kay maka-monitor man, makabasa pa sa YouTube kag sa aton sa nga Twitter account mga ka-aksyon. We have our text hotline sa inyo sa nga mga mensahe 0938-225-5017 sa mga watchers kag viewers naton. Pwede gid kamo makapadulong dira sa comment section kay hatagan tagidustisya karana ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tobdobla sa 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba mga nigalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Unahon tanay karon mga ka-aksyon ang main topic for tonight sa aton sini nga pagpangalagad. Hot issue. Ining gin-post sa social media sang isa ka bata sang nagpositibo sa COVID-19. Ginpost sa social media ang nagpadulong sa ila sinipuloy-an nga sakay sa ambulance wala nakasuksok sang PPE mga kaksyon. Wala naga-observe sang health protocol, ginkuhaan sang video, nagdinalagan kag nagsakay sa ambulance. Aksyon Firing Line. Ano bala ang sa likod sini? Ano gibalang pinaka-istorya ini? Nagluntad ini sinigid lamang diri sa syudad sa Bacolod sa isa ka barangay. Labuton taman gidayon ang barangay kapitan kag ang BHERTS kay do mga BHERTS ini ang nagpadulong sa sina nga puloy-an mga kaaksyon. Wala sila iyasang proteksyon sa ila sini kaugalingon nga nagpadulong sa nasambit nga puloy-an sa ginaligar may ara nagpositibo. Kag karon na may ara sang komosyon nga nagluntad, ginkuhaan sang video, nagdinalagan ini sakay sa ambulance kag nagpaburhot palayo. Aksyon Firing Line. I-check tanay karon kung ano giblang istorya sini kag ano man ang masabat sang barangay kapitan diri kag anong sabat sa taga BHERT sa nahitabo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang ang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad sa balita sa provincial police duha ka ginaligar miyembro sang New People's Army nagsungka didto o nagkaladakpan sa syudad sang Himabaylan. Aksyon Firing Line. Kag 238 o kon 38 ka mga PAS supporters or mass supporters ng NPA nagpatigayon sa peace rally kag nagpanumpa nga magbalik sa sabak sa gobyerno. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita diri sa Bacolod sa 100 ka mga job orders sa Philippine Statistical Authority nga next diri sa Negros ipalabot ang ila reklamo sa mataas nga pumunuan sa ngaton gobyerno matapos nga wala ginswelduhan. Aksyon Firing Line. Samtang 135 ka mga casual nga mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod ginatinguhaan nga maplastar ang ila sining nga sweldo. Aksyon Firing Line. Ang balita sa probinsya mga kaaksyon with Aksyon Marlon Hiravia sa aton sining nga pagpangalagad 8 ka mga centenarianso personal nga ginhatagan ni Governor Lacson sang tag 100,000 pesos. Nagaedad sila sang isa kagatos. Aksyon Firing Line. Damo no kag karon talakayon taman ining reklamo sang pila ka mga vendors dira sa barangay Tangob mga kaaksyon. Barangay Tangob sining Bacolod nga nagareklamo sila nga ang merkado nga dira ang lehitimo nga merkado wala sang may gabaligya, instead didto sila yan nagalatag sang baligya nila
sa kilid sang karsada sa tubang sang barangay hall mismo sang barangay Tangob. Action firing line. Anong masaydra sang barangay kapitan kay ini nga dalan road clearing ni siya or under ini sa road clearing operation subong ti ara mismo sa ngaan sang barangay hall way gid kasaway si kapitan ba? Action firing line. Pero i-check tanay kon nga hindi makasaway si kapitan sang barangay Tangob siniman anong sa likod sini anong sa rason kay ti nagalibog man ang ulo sa mga negosyante didto sa may original o kon bag-o nga merkado kay wala to ya may gabaligya subong ti ginalang nga wantong iban kay ti way man to padulungan ang mga negosyante to Action firing line. o kung way manog bakal to ti suno naman iya sa mga nag-ara nagalatag sa kilid sang karsada dira way to kuno sang customer nga magpadulong or nagapadulong sa merkado nga bag-o tunir-tinir lang kamo to anay kay tultulon gid kamo pila ka adlaw Action firing line. o tultulon gid kamo na pero dapat may discretion diri sa kapitan mo ang bag-o nga kapitan subong kay suspendido na dang original nga kapitan nga si Kapitan Noli Villarosa pero nalabot ni Action Alvin Graba pamatian tanay karon. Action Brian Morden. Action firing line. Balagaw-lagaw kung ano yung mga balita maka-aksyon iya sa national. Okay, sa national maka-aksyon ang COVID-19 nga kaso karon sa Pilipinas naglabot na kita sa 415,067. May bag-o subong nga adlaw nga 1,639 ang aktibo nagapabilin sa 31,805 ang naka-recover nagdangat naman sa 375,237 kag ang patay ara na sa 8,025. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon didto iya sa national kalulu oy maning mga grabe na makatandog balatyagon ang kwan makatandog balatyagon ang ang Christmas tawag sina gani gift nga ginapangayo sang mga pumuloyo didto iya sa area sang Mateo Rizal, Barangay Ampid San Mateo Rizal sa Marikina. Saway na sila action hands ang iban pa nga ginapangita nga regalo sining palaabuton nga Paskwa o kun bulan sang Disyembre nga mapahimuan sila sang bag-o nga puloy-an. Action firing line. Amo ni sila ang nalubogid sang baha nagligad to nga adlaw o kun simana action hands hambal nila sang amon subong ya ginapangayo na langged nga Paskwa nga mapatindugan kami liwat sang mga puloy-an. Grabe ka subo na. Action firing line. Samtang ang iban nga balita makaksyon sa national ang Anti-Terrorism Act mga kaaksyon talakayon ang oral argument pati gayunon sa masunod nga Enero 19, 2021 alas 2 ang hapon dira sa Indang Session Hall makaksyon sang Supreme Court main building. Ang ila sining nga oral argument ini may connection ini sinibalang pila ka mga petisyon sining Anti-Terrorism Act mga kaaksyon nga ginpadangat dira sa Korte Suprema. Tikdamo diri nagapalabot sa ila sining nga kontra sining Anti-Terrorism Act mga kaaksyon bangod sa ginatawag naton bala nga hindi sila kontento may mga kahadlok sila hindi makatarungan inhuman kag kun ano pa nga mga reklamo suno sa pila ka mga grupo nga tinagalantaw sila nga ini pila ka adlaw magdangat sa hindi amo batok iya sa pumuluyo. Action firing line. Lantawon tanay kay dibatihan ini dira sa Korte Suprema o kon Supreme Court in Bank mga kaaksyon. Tiway takbalo pa ang anong dangtan sini pila ka adlaw. Sa iban nga balita sa nasyonal Aryo porte maning natabo blakay kundi subong patigayon kita sang blended mangyapon ara patagyapon sa ginatawag naton nga pangpagtudlo sa aton kabataan ginahimo gihapon paagi iya sa online class modular duha malang subong nga epektibo atong parte sa television kag radio do ay pagid man subong katong kaaw to kete may kabudlayan gid man tumo ang pinaka basic kag pinakahapo subong amo ni ang online class nga may internet ka lang imo kag ang modular ang damo gid rin modular gid. Now, si Senador Grace Poe mga kaaksyon nagpanawagan sa Department of Education, DepEd,
nga dapat himuon man nga di kalidad ang pagpatuman sang blended learning modules sa mga kabataan matapos nga magluntad ang pila ka mga halimbawa action hands sa mga modular bala nga may ara sang hindi maayo nga halimbawa para sa mga kabataan. Action firing line. May ara abi sa nagluntad dito sa Occidental Mindoro nga pati dire ang sikat nga si Darna Angel Locsin mga kaksyon nag-react bangod sa mga halimbawa parti sa obesity ang katambukon kadakuon sang lawas. Ti kabalo naman kita subong nga si Angel Locsin medyo nadula na tong iya sining vital statistics bala sa una action hands nga katawan niya ay 32, 24, 32. Daw kalain na daw bang. Idang shape lang nga Coca-Cola gidla. Subong si Angel Locsin hindi naman matago sa pagkadako sa action hands no. Pero way man gamater sa lawas ang tawo, gamater ina kung paano siya magbulig subong sa mga may mga disaster. Anyways, Firing line. may mga halimbawa abi nga daw masakit sa palamatin-an kag balatyagon sa iban nga tawo. For ehemplo, may isa didto sa module mga kaksyon, may isa didto nga pamangkot ining module nga ini nga ano bala ang natuhoy sa isa ka tawo nga may madamo sang tato action hands. Action firing line. Imagine nimo nga ang answer mismo nga yara sa module ang nabutang to letter A, criminal. Na letter B, amoni, letter C, D, alam na mo na ba eh? Ang answer sa module, kundi may answer sa likod na, criminal. Action firing line. Tinag-react subong ang mga utod na ton nga nagapatato. Kag may mga tato na. Kayambal nila, ang tato is an art action hands. Daw ka lingaw-lingaw lang bla, no? Gusto lang yang ang lawas mo bala, drawing-drawingan mo. Ang iban kabalokay ng iban nga nagapatato action hands. Ang sa utok nila na, ano man ang tadis kalibutan man, kinanglan ta mag-enjoy. Ti sa ilang nga pagpatato, ara dang enjoyment nila action hands. So hindi man bot silingon nga tanan nga may mga tato, kriminal. Tinag-react ang isa ka grupo sa mga tattoo artist bla. Kag may mga artista mismo nga nag-react man. Bangod sinit, hindi giman tud husto. Hindi giman tud husto kay miara gani tawo nga may tato. Pagkabalo gani nga kun hambala ko may tato, kuno isog mo, di ba action hands? Pero iban may tato pero bisan injeksyonan mo siya bakuna dahil niya dalagan kay sakitan sa. Action firing line. So hindi bot silingon ang tato nga ini, kriminal. Ang tao, ti isa ini sa gin-react man sa sinimat tiniyon. Ang toyo diri ni Grace po mga kaksyon, nga dapat mangin sensitibo diri ang mga pagbutang sa mga halimbawa dira sa module or modular mga kaksyon nga mitudo karon nga gingamit sa aton sini nga Department of Education. Ako mismo damo ko nakitaan nga syempre hindi man tiya tipo nga tao nga pagkakita mo da nga daw hindi amo sa modular dayon maka-picture dayon kay ibutang mo da sa Facebook para fiestahan. Seryoso inaiyam. Action firing line. Damo kita nakitaan yung mga diferensya gid man pero tingdon di gid man big deal abi pero ining duha nga ini parti sa obese nga ini kag ining tato ini damo gid nag-react diri kay do ka wrong gid man action hands no. Hambalon mo ya nga kung may tato ka kriminal kay mo ya. Action firing line. Amo na ang kalimbawa sa natabo subo nga suno kay Grace po nga dapat mangin mahinalungon ang aton sini nga mga teachers. Labi na gid ang nagahimo sining module naton ti mga maestra na digahimo kay halin man ni sa ila sining nga lesson plans lesson plan action Henry mo. Action firing line. So nagahimo sila sang halimbawa dira abi, no? So ambal ni senadora diri siya sa mga teachers tada maghalong-halong gigita magbutang sang ginatawag nga mga halimbawa. Action firing line. Kalaw ay gin man matuod mo. Pero amo nang kamatuoran, kabay pa nga makorek na ini sa mas temprano pa para hindi gid madalman ang sitwasyon ta. Action Brian Warden. Action firing line. Speaking of eskwela bla sa Pilipinas subong, ligad to nga si Mana daw taas noo ang taga Cebu City mga kaaksyon. Nga ma face to face na to kuno sila action hands sa mga lugar abi nga daw medyo hindi na gid amo na bi ang
kaso ni COVID-19. Pero nagligad nga adlaw, ginhugot to liwat ang border control kay sumaka ang numero sang COVID-19. Action firing line. Hindi kita magkumpiyansa, puwerte gidya kadelikado sa kay COVID-19. In fact, karon dugay-dugay nga aton sini nga main topic for tonight gani amo ning parte sa ginatawag naton nga ginatawag naton nga pagkuha sang positibo nga nay kumusyon kay na. Action firing line. Ambal sa isa niya balya. Ay, sige, thank you, gid, ano? And, ari, ang grabe, pagid nga balita, action hands, ari, may isa ka patay, no? May isa ka patay, somewhere dito, mga kaksyon, sa Panay area, no? Sa Panay area, sa Antique, action hands. May isa ka patay, nga ginapulawan, dira or ginahaya, dira sa may barangay Badyang, San Jose, Antique. Ang ginkuha, action hands, kaina sang kaagahon, mga launa ang takna sang aga. Action firing line. Sunod diri sa hinablo sining napatay, nga while nagapulaw-pulaw sila sang ila sining nga patay, action hands, may nag-abot nga masubra 5 ka persona, lunsay mga armado, kag wala sang duro nga gamo, pinangtayaan inis action hands, kag ginhakwat ang lungon nga ara didto ang patay. Action firing line. Abi mo din gindala ang patay, ginkarga nila sa top down nga tricycle. Kag may convoy pa nga isa ka nagamotor. Malagba ang armada sa mga armado sila. Ang pamangkot diin gindala ang patay. Action firing line. Hasta sini nga hapon, action hands, padayon gihapon ang pangitaay nila sang ila patay nga ginhakwat sa tong mga armado ay nano man nga mga tawo ni man. Why gid kita apa, no? I-update ko ribig karon abi mamangkot ko tong amigo ko to sa tabok abi. Kay nanawag man sila sang tabang sa pulis, hindi sila ka-contact, posible guro mahina balang signal. So why gid matigayon. Hasta nga why na sila kay balusubong kundi na ang ila patay, action hands. Action firing line. Natala na to nga ilubong sa Miyerkules na tanyo sa Nobyembre 25. Kaya nang ilubong nila kay why na tong patay pating lungon dalasa. Action firing line. May pagduda dire, ariyo, tagaan ta ni conclusion, pero duda sang pamilya nga ang nagkuha sang patay, action hands, or ang nagpakuha, amo ang ikaduha nga nangin bathala sang ila na patay nga amay. Action Brian Borden. Action firing line. Dumduman ko so namin na patay diris Bacolod, action hands, no? Nga samtang ginahaya siya sa pagkadamo, babae ang nagahilibi. Si action adik ka na to, action hands, de? Oh, di ba? Hamang ko na action JM yang nga anti sa ginlubong. Sa pagkadamo, bayi ang nagaluhod-luhod to ka nagibi ang balsang isa. Sino naman na siya ho? Bayi yaman eh. Action firing line. Pagkadugay-dugay, may ato naman tumaw, nangihilibiyo naman. Ano naman niyo? At bayi pagit. Action firing line. Purti kasupog klas si lalaki, no? Action Brian Borden. Action firing line. Ang balginisang kilala ko, siya, di buenas, ang isa ka lalaki nga may ara sang lain pagid nga babae magluwa sa asawa. Nan, siya hindi na malain. Gani sa iban nga mga lalaki da, kay di buenas galit ko may iban kang babae. Hala, pang babae pagid ka mo. Action firing line. Regards lang ko no kay Kathleen nang halin sa naka-yellow dis tubang ko. Kibots, nagkibots ako. Sige. Las 7:17 Action Radio. Philippine Standard. Samay mo kaluwas ka sa ako na. Kabalo ko na, Noy. Media ka ba ini? Taga-firing line ni. Salamat kay Nang nag-chat-chat sa akon yung kay isa, no? Hi, Nang. Ngayong gabi lang da. Diri kita sa main topic kay kasadya ini, ho. Sadya nga masakit sa part sa sining family. Diri sa Bacolod. May isa ka ang protocol subong sang ginatawag naton magpamata ka action hands. Ang nagabusong
ginapaidalom anay na sa swab test action hands. Antes kadalon sa ospital. And if ikaw nga nagabusong, nagpositibo sining COVID-19, kwaon kag ituyas puloy-an mo kag dalon didto sa isolation facility action hands. Kaangay ini sa natabo didto sa syudad sang Bago, no? Nga nagbalalata to yung gabusong sa isolation facility nga wala may to na sapakan sa mga ilat to nga mga nurses to. Action firing line. Dumduman ko naman action J, no? Pero diri Kuyas Bacolod, may ara sa nagabusong nga nagpositibo. Ginkuha siya. Pagkatapos, ang tanan nga naka-close contacts, contact sining nasambit nga nabusong, mga kaksyon, like sa iya sining nga iloy or ugangan, kag iban pa nga pamilya, ginpaidalom action hands sa ginatawag nga swab test man. Temo na yung protocol mo once nga may ara da sa community ninyo nga positive, halos kamo tanan i-swab test kamo da. Action firing line. So gin-swab test ang iya sining himata. Isa sa pila ka gin-swab test didto, gin-pronounce man nga o kon gin-pabaluman nga ini siya ang positibo man action hands. Action firing line. Ang iloy, no? So, una, nakibot ining mga pamilya nga ginkuha to nagabusong nga suno sa ila sini nga aligasyon, wala man lang sang may ginpakita nga result. Nang pangayo sila result, ginpahulat pa kay ginaprint pa. Action firing line. Amo ng aligasyon nila, no? Pagkatapos, sinigid lamang nga adlaw, I'm not sure kung subong adlaw o kung kahapon, ang ila naman nga iloy, kuha o naman, agod nga dalon sa isolation facility, para nga ti-isolate siya kiti positive, gani mo, para hindi na makapanglaton pa. Action firing line. Ang mayo diri nga bahin, kay ang iban pagid nga miyembro sa ila pamilya, ang wala nag-positive. Now, may nagpadulong nga ambulance sa ila sini nga puloy-an, may nagpalanaog nga mga tawo, ang nagpalanaog nga mga tawo action hands, wala nakaobserbar according to them sang ginatawag naton nga health protocol. Action firing line. Tekadto kada ang atubangon mo da positive. Wala kay mo sang personal nga protective iyang ini mga equipment ginatawag PPE bala. Amo ning pinaportante mo ni bang kulay puti nga ginaputos mong bugos mo nga lawas dira para hindi kay mo matapikan sining COVID-19. Action firing line. Magluwas sina, wala man nagagamit sang face shield ini sila. Wherein diri sa Bacolod subong ang City Ordinance 499 mandatory ina nga gamiton subong naton tanan-tanan. Diin ka man magpadulong dapat nakataklob ang nawong mo sining plastic nga ini to avoid nga makapanglaton ikaw or ikaw ang malatnan. Action firing line. Ang isa to kuno ka nagpanaog sa ambulance to, ang iya sining face mask action hands, sag-ang mask ng tawag kaya sa sag-ang mo. Action firing line. Te, kwan kamo sang barangay, kamo mismo wala kamo ga-observe sining protocol ngayon. Anyways, allegations. Allegasyon ina sang tagreklamo. May nagluntad nga sining gitanay, may nagkuha sang video nga atong mga nakasakay sa ambulance nagdinalagan kag sumakay balik kag nagpalayo action hands. Action firing line. Abi check na to ng tagreklamo angot sini. Ano gibala ang istorya gid sini? Kay ti dako ini iyang violation kung sundo naton ang health protocol nga ginatawag. Makadto kato sa puloy-an sang positive. Pagkatapos way kay imo iya sang protection sa imo sini kaugalingon ti ayhan ang tinutuyo naton protektahan ini para hindi maglapta abi. Action firing line. May kadamo lang, no? Kadamo lang gid sang mga reklamo didto, no? Kadamo lang gid sang reklamo didto. Wala man gani kuno ginbutangan subong sang ginatawag nga yellow line. Pero ginbutangan iya sang
placards dira o kon ano nga signage dira nga under quarantine sila. Action Firing Line. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, ari si Mr. Lenon de la Cruz, ang bata sa nag-positibo. Sir, may gabi dira sa imo, kag welcome diri sa Action Radio Bacolod, sir. Sir, may gabi, sir. Salamat gid sir sa imo sining time nga ginpain mo subong gabi diri sa Action Radio. Sir, tell us abi, at kagina may gin-explicar na ko initially, pero ano nag-umpisa gid sini tanan-tanan sir nga ang manag positive dira sa inyo, sir? Sir, may gabi, liwat sir. Yes sir, yes sir. Kay sir, ang person na bla, sir, si Bayaw Gabusong. Okay. So, ang requirements sina, sir, di ba, swab? Yes sir. Oo. So, pag swab, yes, sir, ni Bayaw, nakibot lang sa November 16, pagka November 17, sir, ginkatuan di sa nga positive sa kuno. Okay. Oh, so amo to, sir. Siyempre, sinubal na tao nga ang balon nga positive, hindi magsalaman. Correct na. Oo, hindi niya lawlaw, sir mo. Nagsala si Bayaw nga ano pa gani nga kwan. Kumo, sir, nga ga-cooperate kami, si Bayaw, sir. Nag-ano na lang, ano yung tawag, nag-upod na lang, sir. Nga nagkatudo sila sa balay, sir, nga wala sang ginpakita nga kung ano nga positive yung Bayaw ko. Okay, dira kita nay una. May sa bayaw mo pa lang nagkadto da sila, ginkuha si bayaw mo pero wala sila may ginpakita abi nga result nga positive ini siya. Damo nang isa sa gina-question nyo. Okay, sir, isa pa na rin na question namon. Okay, tapos lingkwa nila si Bayaw, sir, duwa sila kang ambulansya. Isa ka city, kay isa ka barangay. Kag si ma'am, sino to nini? Si Ma'am Imelda Soriano, nagpabilin di sa balay. Okay, ano na siya? Sir, kikoy, daw ni sa kuno, midwife ni sa. Okay. Ito siya gitong headed nga, siya tong gano nga, dalon gitong Bayaw ko mo. Imelda Soriano, no? Imelda Soriano? Sir, Okay, sir. sige, go ahead. Nagpabilin sa sir sa balay, sige kayo ko sa iya, ma'am, kung i-swab test mo kami, ikambal sa nga i-swab test kami kuno tanan. Sembal ko siya, ma'am, kung i-swab test mo kami, ako na lang daan ka PNP yan di obra, kay mga magulang ko may obra tuod, pro, bala sir, ng skeletal. Oo, ako na lang ka PNP yan obra, paano, malukogid kami din. Okay. Paano na lang yung amon nga dilinids na, kung i-quarantine mo kami. Bali pila ka mo, sir, tanan sa sulod sang puloy answer gani, sir? Bali si mama, si papa. Siyam kami, sir, dala sa mga kabata, dala sa Bayaw ko. Okay, go ahead, sir. At yung mo to, sir, iniimbestigahan niya ni Ma'am Imelda, no? Si Ma'am Imelda, nagsulod pa siya sa balay gani, nga, ang balay gani, kung positive na si Bayaw, pero nagsulod pa siya, naglibot-libot pa sa balay, kaya actually, sir, isa kami ka-compound. Kung balay sa Bayaw ko, medyo layo, sa dalan, muna balay, sa likod. Sir, nagbuya, siya istorya, sir, nga, sige, hindi na lang kamo namon pag-iswab. Ang iswab namon, ang iyan na lang nga mister, bali nga akon nga magulang, sir, kadang duwa na lang kabata, kaya mo nang direct contact. Yes. Kuti, sir, nagsali kami, kuti, sige, ma'am, salamat, gid. Kung iswab kami nila, sir, siyempre, quarantine kami, magubagid yung pulang buyan ko. Daan man sa balayaran ko, may motor pa ko daan nga ginabayaran. Pagka aga, sir, nakibot na lang kami nga, timos ka muna tanan, kay pag-swab ka mo. Buti do, siyempre, kung ikaw kurong balon nga, hindi na pag-swab, pagkaaga, balon kay swab, walain mo na, sir, wala istorya nga tapos. Why isang isa ka istorya, abi, so, liwat-liwat, abi. Oo nga, kay araw sa kay, ang natabuhan din ang pag-abot nila, mother ko lang, ang sister ko, kadang duwa ka bata, si papa ko, biyari, di. Kay kami din nga magulutod, kay magulang ko na, sideline man gani, pulo pamanday na lang, sir, kay way gani, way na, skeletal lang, titay, may way makuri sa balay. Di pa maaw kami nila nga iswab kami ko, no? Kaya kung hindi kami ko pag-swab, tawagan kami pulis. Okay. Puti, sige, sir, nag-swab ang ako nga mother. Sister ka, tiyambal nila, kaya yung papa ko ginapilit nila, siyempre yung papa ko kag-stroke. May heart enlargement ka, high blood. Siyempre, sir, kapanginit niya. Sundugangan pa nga ginurgat din na, sir, kay manong senior citizen. Okay. Hindi na yung father ko. Timbal niya, pariskid na lang kamo. Kamo sa litawag, sa mga bata mo. Bali, apat kami kalaki, sir. Ang magulang ko, ang ikaduwa, ako, kag si papa, nagpariskid kami. Pagkaaga. Sir, ginpariskid kami.
Mhm. Di nagambal ko ya sa hambal ko daan siya kay ma'am na kwan, kay Ma'am Imelda, nga ti paano bi ma'am nga pag-abot sang swab, nga positive kami, anong matabo? Mhm. Tembal ya ma-home quarantine lang kamo. Puti sure na ma'am. Diri lang kami kuno bla sir. Oo, yes. oo, ma-home quarantine lang kamo. Sige, amo na simbala ma'am nga sir nga buya ya, nagsalig kami. Mhm. Nga ma-home quarantine lang kami kuno. Sige, nagsugot kami for swab. Kung nagpositive ko na ma-home quarantine nila, sige, Mhm. ibot na naman kami pagkaaga ni. Nagsugot-positive naman si mama ko, no? Sining adlaw ni, sining adlaw. Oo, datong Aha. tagto naman sila, sir. Ang dala nila, sir, master list. Nga, tanan ba nung damo na, gano. So, no, na ganun, sir, nagtagto di sila, wala sila pakita nga result nga, nga positive ko no mama ko. Mhm. Remember ko sila, dala ka mo diyan ay result, kaya padala namon mama namon. Mhm. Di wala man sila, sir, maging pakita, na. Daso ni ikaduwa, sikan kami nila, may dala sila master list. Okay. Nga, tanan-tanan nga, na. Daso na nga rin, sir, wala makuniga, sa barangay namon, sir, kay Aha. ngayon ay mga ni kapitan. Mhm. May taga-barangay di, sir, nga sumulod. Una-una pa lang. Mhm. Naghambal sila nga, okay mga ni-approach nila, sir, okay, believe mo ko. Nagsulod di sila nga, mama yung aga, sumulod din sila. Nga, kapabalo sila to inform bala, sir, nga si mama ko positive. Mhm. Puti, uway pa man ta result, naghambal ang isa ka babae sa akon nga positive na. Mhm. Nga muna bala, sir, po, ari sila sa sulod. Okay. Nagambal ko, sir, nga, positive galing mama ko, nga kumadto ka mo di sa balay, wala ka mo naka-PPE. Mhm. Amo na bala, sir? Okay. Dason, siyempre, kaya nanay na mama ko, nagambal mama ko, bidiwi bala. Yung sister ko, dumalagan, kaya sa kapot cellphone, dumalagan sa sulod balay, kinakuha cellphone, nga bidiwan sila. Aha. Sila, sir, nahamot, sir, nahamot ko sa reaksyon nila, nga, Aha. nagbinutungay sila dalagan pagwa, kaya hindi sila magpa-video. Kaya mo itong pag-abot ng video, sa ang mangod ko kapasaka, sila ara na sa dalan, ginahingagaw sila sa mangod ko videoan, nga sumulod din sila sa balay, nga tuod nga COVID patient ng mama ko, nga, may sila naka-PPE mo itong sa ang nadakpan sa video, ara na sila sa dalan, kag Mhm. may balisir nga ginharas sila kuno namon. Ginharas. Mula lang, Mhm. oo, ginharas sila kuno namon, nga, siyempre kuno dinalagan sila, kay ginharas sila namon. Kung matutod, sir, wala sila namon ginharas, sir. Mhm. Why sila namon gintandog? Sila sir, nagdinalagan, sila yung nagpisik. Aha. Pagambal ni mama nga videoing. Okay. Daligid lang, sir. Samtang nagapungko sila sa sulod, duha sila, no? Duha? Why sila, sir, kapungko? Sir, katindog lang sila. Nagatindog sila, duha sila. Di nang imo iloy. Ara na, sir, kami actually, sir, may bilyaran kami mo. Aha. So, ang iloy mo, ara man lang, tindog man lang, amo pagmuno Oo. nila. Aha. Sir, sir. During that time, naghambal sila nga kwaon ang imo iloy subong mismo? Yes, sir. Gambal sila nga kwaon si mama ko kay positive. Wala ganatin to, sir, promise. Mama ko yung bakod pa. Aha. Gaan pila edad ni mama mo gani? 49 si mama ni, no? Oh, 49. 49, sir. Aha. So, naghambal sila mismo nga pasakyon dayon dira sa ambulance nga dala nila? Hindi, sir. Aha. Nagambal sila nga mahimos ko no si mama. Aha. True inform na to sila, sir. Mahimos ko no si mama kay kwaon nila. Kwaon sang taga City Health. Okay. Kaya margopi, kwaon yung kay way mga mo result. Pakita mo ni result. At tumambal siya nga positive na. Aha. Nga si mama mo positive. Kaya margopi positive gali nga ari ka mo di sa sulod. Wala mo PPE. Ay, why sila pipi? Ang iban to. Oo. May mga face mask man sila, may mga face shield man. May face mask sila, sir. Pero why sila face shield? Why sila face shield? Why sila face shield, sir? Ina violation. Ang isa naka-short pa. Nag-pisik sila, sir. Doon hambot na lang kami galing. Nga pagaling nila, sir. Nagkadlaw na lang kami. Kaya nahambot kami sa ila reaction, sir. Oo. Nag-pisik sila, sir. Nagsinala sila. Nagbinutungay sila. Kay ang mangot ko makuha cellphone. Videoan sila nga wala sila naka-PPE. Aha. So, ato sila gali mga B-hertz. Ato sila sa barangay. Mga barangay to sila. Barangay ito sila, sir. Aha, barangay to sila. Naka-shorts tuod, no? Naka-chinelas pa. Aha. Aha. Kaya mo na nga, sir. Kaya sila galing mismo una nakabalo nga COVID na positive ng mama ko. Bisan sila na lang kung... Oo, kabalo ko ginaris nila ang ilang kabuhi. Nga, bisan sila na lang. Wala sila naghalong. Aha. Yes, correct. Amo na, sir, ang pamangkot ko lang nga nagsulod. Local tingalaan na nga sila na mismo una nakabalo nga positive si mama ko nga sumulod din sila nga wala sila naka-PPE. Butang tabi nag-extract lang sila or nag-inform lang sila sa inyo
nga amo na positive pero hindi man sila agin ang magkuha sa iloy mo, pero amo tong mention mo why sila gani face shield. Oo, ay sila PPE, kagagwan, nag-pisik Oo. sila ya, sir. Ma'am, okay lang yung sir sang ila, yung ano. Amo Kung to nga, kadlaw na lang kami Yes, gani. kung wala sang PPE, why face shield, dapat why sila nagsulod to, dapat sa dalan sila nag-distansya man sila, nga, distansya Okay na naman sila. kami tani nga, alam sila sa dalan, ha? Aha, Di sila na mismo nagsunod. Mhm. So, okay man sir approaching. Okay man, Aha. mayong aga, okay man. Pero, So, galing kay... Sige, sir. pero ano man, ang lapitan na, higit sila kaayo sa inyo, sa natabo to kay na? Bali, duha ka dupa, guro Duha ka dupa, ne. Mhm. Layo ay nila sa son. Mhm. Sa mga mga bahay, sir, isa lang ka dupa. Imagine mo na, So, kamuto galing pa kay... galing kay ang mama ko, yara sa corner ng bilyaran. Aha. Siyempre, nakulbaan ng mama ko, sir, kay himba nila positive. Aha. Gusto ng mama ko daan, sir, totoo, may ginabatsyag na nga. So, bariya bala, sir. Okay. Mo na nga nang ginapanginit ko, sir, nga, no? Kung basit lang ma-stress ang mama ko nga, hindi balaya, bawal nga daan siya, ma-stress ang balas ng doktor. Kung Okay. basit lang madali na ng mama ko, hindi sa COVID. So pila gid sila kabilog, sir, aside sa nagsulod sa inyo nga duha, may ara pa sa gwa nagahulat? Ara sa gwa, pila ganit. Ara sa gwa, apat. Tatlo. Bali, apat sila kabahay, sir. Bali, Oo. duha kabahay sa gwa, kag si Manong kadalas ng ambulance. Wala gid ya tanan niya sang protection, no? Why gid ya, no? Wala, sir. Face mask lang. Face mask lang gid sila. Bonano man nga Oo, mga sir. tao. Ang ginatubang Bili po, sir, niya. bili ko ya sila. Okay, Oo. okay ko ya sila, sir. So, Oo. galing kay... So, ang ako naman, sir, ginaduda, kung sakto protocol nila nga, video lang na, madalagan sila. Gani man. So, may nagwa nga, Balikan tabi si Sir Abi, sa for the pinaka-last abi nga kuan niya palayag abi. Action firing line. Ang may initial kita nga nabaton diri nga ginharas, no? Ginharas ini sila sang tagbalay. Amo tong ginmention kay na pero ambal ni Sir why sang harassment nga nagluntad sa ila. Nagkuha lang yung video kag dumalagan sila, di ba sir? Damo mala ng sitwasyon. sir, sir. Amo to guro nakulbaan sila kag dumalagan Oo, tudo. gani, sir. Apo bangkot di ano nakulbaan nila? Kay mabidyohan sila nga wala sila sang face shield. O kung Yes, sir. nabidyohan Muna sila po, nga wala sila sang ang naga-extract gin man guro or naga-inform guro do di nagid man donunid nagid man guro mag-PPE ni sila pero dapat mag-keep distance gid sila guro. Layo gid dapat kiti risgo nis kabuhi nila kapatis pamilya nila mo, di ba Oo, sir? gani. Kaya mo na gani ang nila, sir, nga nagrisgo na sila gani kabuhi, pero do sila pa kunong lain. I see. Okay. Anyways, kumusta ka mo na subong sir si mama mo nakuha na gid man? Oo, sir. Nagupod gitong papa ko, sir. So, si papa ko, sir, buwas pang result. Okay kay ginkuan Huwag man pa siya to, no. huwag pa na balan kung buwas sa Lunes. Ang aton katingalahan diri kiti gabusong. Sang gabusong si bayaw mo nagagwa-gwa ni siya nagalakat. No, wala gina siya, sir, sa gwa. Sir, kaya actually, sir, si Bayaw, gabulo-baligan na din sa fishbowl, sir. Amo pang ginagani, sir, ang ginatingalaan namon. Kaya hindi naman ko ni, sir, uli nga balita sa COVID mo. Kaya siyempre, updated man ta kay may social media. Diba, sir, ang nabala namon, kung COVID patient ka, automatic lockdown ninyo balay. May yellow line ka kung ano na da nga pati 100 meters sa tupad balay nyo da, i-lockdown na. Okay. Wala man sang natabo, sir. Ano da sa inyo subong na butang lang? Wala. Kasi ano na, sir, tarpaulin nga under quarantine. Under quarantine ka mo. Sa kilid balay. Tapos ano man ginhambalan ka mo nga dila ka mo magwa da anay for how many sir. days abi? So, kung gapati man kami kagwa. Why da sang tanod di ginabutang? Wala, sir. Man. Kaya ang proper sini nga pag-isolate sa inyo da nga pamilya nga naka-home quarantine ka mo dapat inang kwan mo, inang hindi ka mo magwa gid may yellow line kag may ara sang ginatawag naton barangay tanod nga bantay abi. Nan, sir, mo na kani sir ang nan ko. Galing kay ti ang di ba gin-swab ka mo tanan? Gin-swab kami tanan, sir. Ang nagpositive si mama mo lang. Sa ila pa na result, sir, bari second batch kami. As may ara pagid galing nga way pagid result. Malikaming kami, sir. Ginakulba-kulbahan kami gani. Di ka kulang kay nga way pagli result nyo dapat ginyilo line na kamo na kay basig gumawa kamo da karon ka kundi ka mo makadto. Inang amo aton do advance lang abi. Kundi may problema pagid. Pero kay amo na natabo hindi lang gid kamo anay magwa sir, no? Apang abay ko lang sa inyo. Sir. Anyway, sige. Salamat gid sa imo time. Ginkadto kamo daliwat gindalaan kamo pulis. Sir.
di balila sir kay may nabatian naman kami bala sa mga comment bala sa mga social media nga mo na bala sir sorry so tinga kuan nga scam na gid ya o mo na bala do na mati kami sa simpre do ano kami nakaisog na bala sir nga gusto niya ara sir nga daan nga comment man nga mo man natabo sa ila diri sa Mansilingan gabusong man ang asawa ya ginpakwa man wala man result. Okay, sige, check na to ni tanan, no? Sa amo sina nga sitwasyon ano kay ang kabalo kita ako kainchindi ko sa sitwasyon nyo nga aton mapati kamo nga way kamo may ginuyatan da nga positive ina kun ano nga sitwasyon. Oo, tsakto ina. Kinanglan naton nya. Oo, dali lang gid sira. Go ahead. Parte na bala sir sa COVID na. Totoo sa gapala mateda. Kung kami mismo sir ga batyag sa simptomas, talangan nga palangga man namon pamilya namon. Mo siyempre kami na lang mismo ang masungka sang kaugalingon namon sa kabalo magbulong. Kasi sir wala gid yung simptomas. Kay ang COVID sir may ara sang asymptomatic ang ginatawag mo. May ara sang may virus ka pero way kaya may ginabatsyag. May ara na siya. Ano sa. Anyway sir, salamat sa mga time kag halong gid kamo da sir kabay pa ako nagapangamuyo nga negative kamo tanan-tanan kiti si mama mo ato na dan sa isolation facility na sinimatinion. So pangamuyo kita nga negative kamo tanan-tanan and dugay-dugay basi malambot ko si Barangay Kapitan Ramon Hardin dira. I hope nga masitol nyo niya, no? Kay hindi man mapunggan ang imo sining video nga nabutang sa social media bisan magkinaano pa. I hope na man to ya sir. Sir. I hope nga sige go ahead sir. Ang namin ko I hope nga hindi na ni madalman pag aton gin presenta man ni tonight para ma-aware man ang iba naton nga mga utod sa sitwasyon nga natabo. Kay kikitaan ko may violation gin man ang mga utod naton nga nagpadulong na sa inyo. Oo, ganyan sir. Sige, may ihambal ka pa sir. Sir, klaro, wala sir sa gaplamate, sir. Yes, go ahead. Ginpost ko to sir ang video, hindi true, kuan nga true nga mapasikat sir or ano sir. Ginpost ko lang to sir, kay gusto ko advice sir, kay siyempre wala kami kabalo kung ano mga imo namon mo. Yes. Kay gambal nga impost na kay pasikat o ano bla. Simpati pa na yang COVID kaya magpasimpati ka pa. Di naman ako magpasikat nga problema ka na ganun pasikat ka pa Gani sir, nag-post ko ya sir ang ako niya nga kuan nga intention mga yo advice ang nakabalo gid bala sir. Kag mga ang emotions nyo, why nyo napunggan bangod nga may nagpositive ka mo. Sir. Oo, hindi niya laglaog issue daan. Yes, correct. Gets okay. Sir Lennon, salamat sa mga time and gabi kang mabuhay ka sir. Thank you, good sir. Sige, salamat. Anyway, si Kapitan, gali karon lang buton ko basi makamonitor ka mo dira kag kun ano pagiding mahambal niya. Maistorya ta sa iya. Salamat, Ged. Sige, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Si Sir Lennon de la Cruz mag-action dira sa mga totong ni Barangay Felisa sining syudad sa Bacolod. Pertino, amo na kadelikado si COVID-19. That's why ang health protocol naton, don't forget get always, anytime, gamiton, tagani kayo ng tawablo, bangod lang sa COVID-19, kinagamo sila iya. Tindi taman yung baso lang pamilya nga inikon, nag-ibwa lang ila sining mga tingog, nagkuha sang video, kiti wala man to result no. Action Firing Line. Why malasang konkreto blaw dapat ipakita gida taran-taran ti may ara kon imo gitulo kon action hands may ara sila isang poder nga mag-react man ti din result na muna pati lang kami sang hambal nyo way ebidensya de. Action Firing Line. Sa korte ganiya di gini mahusgahan kung la ebidensya mo ibasura na sang korteng imo aligasyon ko way kada ipakita nga ebidensya da. Action Firing Line. Anyways, mag-action karon dugay-dugay, i-check naton ina, no? May ara ka pa iti reduction hands, may mga nationals kita. Mga ayo lang ko isa ka batch action hands, isa lang ka batch. Pagbalik naton, try naton nga lang buton si Barangay Kapitan Ramon Hardin, ano? Sang Barangay Felisa, kag ang mga B-Hertz kay ina nga nagpadulong to ano gibla ang natabo sa aton pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ay, may gabi sa mga utod na ito, nakaplastar na sila si Priscilla Alira Piaduce. No? Good evening. Action Brian, monitor lang kami, tamyaw lang kay Cesar Piaduce. Edilaos Araman,
Ayan Mesa, may gabi aksumbray, monitor lang ko nilihog Tamiyaw from Toda, Barangay Villamonte, salamat gid. Junior Mainit Rihon ara naman. Imbong Jocampo sa Maaw, Virgie Olpinda, aksumbray ka monitor lang always silin homes As lang ko aksumbray may biyahe ng Iloilo to Bacolod kag mapuli sa Linawon, wala na quarantine. Salamat aksumbray, keep safe lang, God bless you always. Iloilo Bacolod may biyahe na. Din ganing Linawon ma'am. Kung within Negros lang duway na man quarantine Christine Minies Villalubos, good evening aksumbray, good evening man sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Evening man sa tanan nga members sang Action Radio Energy Funds Club. Keep safe always mga ka-action. Gakadumduman kong Pandanon Elementary School ba. Jocelyn Dibuon Dispoho Araman, Helen Grace Andres Liagoso, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad sa Barangay Tangob. Kundi ko bagsala ang mga Liagoso ni mga tupad balay ko gini sa Sitio Manbanaw, Barangay Comaliskis, no? Elvira Pada, naga-monitor man. Kativer Vanessa Mayo, that's right, Action Bride, that's not true. Nga may tato ka, kriminal ka na dayon. No, I don't think so. May mga meaning ang tato sa lawas. I'm one of them nga may tato. Ibab, ZJ Ram, Alibarot, Brisel, Kas Astigid. Do parinti ko ni Guro eh. Sino to man? Corazon Padernal Palma Raman, Jocelyn Arisivita Ulak, Rose Winner, si Bisnar kon Dada Alexander, Dejen Jonah, ginustage ang patay. Rodora Santiago, George Gargasiran, good evening mga ka-actioners, Bao. Salamat gid. Josette Magwad de los Reyes, good evening Sumbray. Veronica Santillan Manukan, nami topic tak Sumbraya. Every night ina, malingaw ta sa topic tadi. Bantam, si Kaylin Chua Bantam. Anong Bantam? Liza Montecastro, may gabi aksumbray, nanamian gid ko mamati sang imo programa. Kay makakadlaw gid ko sang lantaw kag mamati, keep safe to all. Salamat. Thank you gid. Sa mga naga-appreciate da, salamat gid. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man. God bless mo na si imo mama. Ibab, again, keep safe landa ka sa from Quezon City. Pakaisa ko gid ko no. Veronica Santillan Manukan, daw pareho lang na gabakal sila Tiangge, naka-short lang kag tsinelas. Ophelia Galero Arce Baldia, good evening Sumbray. Monitor lang mi sa Isabela, watching live with Jovelyn and Shelian. Nakakadlaw man kami sa report mo, grabe gigili abilidad ya sa babae. Jinken Imperado Indico, naga-monitor man sa firing line. Carmelo Garingo araman sa Barangay Takuling. Paper Purse Sumbray, ang aton gobyerno tikal lang nga magpangdakop sang waay face mask kag face shield nga nakasakay sa POV kadamo sa nakita namon waay gasunod sa protocol. Why na to ya? Mga task force disiplina. Why na to ya? Limunaw na to. Danilo Obaldo Araman, Jerry Azero Araman, Alex Montesa, sir, good evening gidasimo. Daw nagasayaw-sayaw si Sir Subonghaw. Guro nakabaton, guro 13 months si Sir Alex mo. Ang tawag sa face mask nga waay ginasuksok sa insakto sag-ang face. Sag-ang face. Veronica Balyados House Portino. Itchos guro ni. So nag-inform man lang galing wala sila PPE. Nan. Analisa Gordon, tindi man na kinanglan guro mag-PPE kung magpabalo nga positive nila. That's why. Official na lang tani. Analisa Gordon, basigin kulbaan man guro ang duhak kay daw nagasinggit man gina sa video. Jennifer Magno, sir, good evening. Anong updates ang OIC sa Barangay 19 gaina pa kami gahulat? Gaina pa kami gahulat. Hula na report na gina sang hapon. Way ka naka-monitor guro ano? Piper Persley, amo ni ila style mahambal positive pero way result daw makaduda ka may bayad na ang swab test. Din makadtong bayad. Jennifer Magno, kay gaina pa kami gahulat sir, kay concerned citizen lang niya. Ati sulat-tulatan nyo lang ma'am ha, pro na balita na naginay sang hapon. Oo, kung nakapamati ka na sa Action Radio, nasabat na ni Kapitan Oberas, dira mo lang mo? Oo, Oberas. Veronica Balyados House kabudlay ba? Kaya dapat bala masuksok kita ya face mask and face shield.
nga sila ya be hertz, wala gid ya ga observe protocol, wala gid kamo ya gahalong na timan kigan. Veronica Santillan manukan Action Bray basta be hertz kaya complete PPE ka gid na ya kay amo na di sa amon sa handumanan, syempre makadto ka sa positive. Correct na. Pero check tani karon. Karen Habatan sa Laver, dapat masunod gid kita sa protocol. Nag-inform man lang sila pero base social distancing man sila. Always remember, everyone keep safe. That's why. Franco Villanueva Osorio, Analisa Gordon, asymptomatic gani. Piper Persley, ano bala ang insakto sin o makuha sang positive ang taga-barangay o CHO? Kay ang CHO may nabalaan parte sa COVID. CHO na ang barangay to inform lang. Jennifer Magno Araman, Action Bray dugay pa ang anuman kay ginagaina pa kami gahulat sang anuman. Sa dai Magno, ma'am? Ramona Azero, evening Action Brian, greet lang advance happy birthday sa akon bana Jerry Azero Jr. para buwas November 22 nagalantaw sa barangay 35. Birthday ba? Lagaw tada. Analisa Gordon, man mayo na pamangkuton ang duha ka babae nga taga-barangay. Balaan ta gina karon. Ana Mandri Gusrob, abaw daw nakapangbalay lang ba, naka-shorts, kag si Inday, masugat kamo sa positive kuno tapos wala kamo proper uniform line, PPE o etc. or for the safety precautions. Kamuya mismo pasaway sa law, just saying. Charis Ben Araman sa Riyadh, Berther Lisa, watching here Singkang Airport. Bernard Tabino, Action Bray, wala na nila pakita result kay ang nabutang magpa-swab test ka, ang result positive ka sa COVID symptoms. Not really positive ka sa COVID-19. Mangkuta si Hinsuli kundiin na ang result. Why na si Hinsuli? Lain na subong ang City Health Officer da, di naman natin malabot. Lila Tato, nagamonitor man lang kami, stay safe, God bless. Si Clinto Gesto, may ara na biyahe San Carlos Negros, Toledo, Action Bray, si Clint Gesto ni Galia. Brian sa Ormoc City, waay pa. Kaya si Bodo nagdamo ang positive to. Rose Milag daw nahamot. Ako, dinalagan, hadlock, videohan. Ziti Alunan, Cristita Ridel, watching from Barangay Felisa. Bert Hirapusco Caraballo, good evening, Action Bray, monitor kami din sa Hutudahan Dumanan. Si Ray Giogiden sa Escalante, Action Bray, i-quarantine kagyapon bisan may medical cert ka. Depende sa LGU, no? Beverly Noha Bayot, naman, yung gabi Action Bray, nag-monitor kami din sa Barangay Felisa. Tinibatian nyo gid gali. John Sibalios, yung gabi Action Bray, check attendance lang, greet ko lang si Balios family. Hacienda Teresa, Ibi Magalona, malakdaw naman tada. Keep safe always, Action Bray. Ay gali. Angeline Pahotnig, Araman. Piper Persley, may ara ko kilala nga nagpositive ang iya pamilya, ginswab home quarantine sila. Nagsobra na 15 days, why pa sila ipakita nga result, ano ang natabo sa result, ginputo sa ibos. July Derla Celestial Hongko Tixmana. Good evening, Action Brian, gamonitor lang kami sa UK. Keep safe, more power sa yung program, God bless us all. Bingguan Jayan or Jayan, gamonitor. Christine Cosby, good evening, Action Brian, pag-greet ko mga teenagers ang Sam and Jade, kag si Manoy sa Sharina Heights, gamonitor, God bless, thank you. Si Clinto Gesto, watching from Ormoc City, always mamati si imo diri sa Ormoc. Salamat, hidlaman ko sa Ormoc ba. Cecilia Olio, Action Bray, aslang ko halin ka Iloilo, magkadto Bacolod, did pa ang swab test kag quarantine, thanks in advance. Wala na, why nagiban. Bingguan J.An, shout out lang kay Catherine Bingguan. Christian Lem Canson, good evening Sir Brian, watching from Saudi Arabia. JM Asdilio Banaag, Action Brian, sir, good evening, always good nga monitor from Kabankalan, more power and God bless. Bambi Serrano Defensor, mayang gabi Action Bry.
Watching live gid kami di sa East Homes 3, Barangay Estefania, Defensor Family, God bless. George Gargasiran, kanami gid pamatian si Maxon Bryan kay may makuha ng balita, makatawa pa ko. Lingaw-lingaw ni aton. Hugi na pa na balita po kami na monitor si po ang ang ginahulat namon ang update sang OIC sang Barangay 19. At idugidugaya. Liberty Beniten Obaldo Araban, Bether Lisa, amon gani ya as of now wala pa sweldo as contact tracer almost 2 months. Gali sa di naman. Elnora Castellano, may gabi Idol Brian watching live permi kami dia Sontal Villas patamyaw lang estilo kag Castellano halong gid Idol. Salamat. Si Mara Duran Diaz watching from Dubai, keep safe tanan. Si Maria F. Maravilla, good evening Sumbray watching from Palawan. Jennifer Magno, sir, gaina pa na ang balita po, pwede ko ang update. Ati, way ka mo ka-monitor, dapat monitor gi ka mo permis aksyon radyo. Labi na gid magina pa follow up ka mo. Si Bibi Tolentino, good evening watching from Barangay Tangob. Dugay Barangay Tangob ha. Topic man ka muna sa aton sa nga program sa mga gabi. Bangod sa inyo sini bag-o nga merkado da, pero wala man sang may naga kadto da kag magbaligya. Pila lang kabilog, no? So, check na to na karon dugay gid ang inyo sining merkado dira mga kaksyon. Sige, mapahuway-huway lang ko kadali ha. Dira lang kamo kay pabalik na ton si Kapitan Ramon Hardina kag iban pa. Action Firing Line. Last 7:56, Action Radio Philippine Standard Time. Gabi lang kay Sir Maymay Alagaban and his wife. Belated happy birthday giniya, no? Kay Sir Romo Pasaporte, mga kaksyon, salamat gid. Ang iban pa nga mensahe, amat-amatan tani, no? Before kay Kapitan Ramon Hardin, no? Good evening, Sumbray. Greet lang family Gomez, Aberia, sa Hacienda Baksay from Nene Gomez. Salamat gid Rasinyo. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang akon ihado, Jammer Bilya, Imaros kag Dice, sang purok masinadyahon, Barangay Pahanukoy 2, Baybay 2, halin kay Neneng Gretel. Salamat gid sa inyo. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang sa awa ko, Diana, kag sa amon nga mga bata, Tan, Tivo, ni sang Isabela, Barangay Mansablay. Okay, salamat. Nami tutukan ang virus si Dr. Bill Gates. Amo na ang nagagera sa kalibutan, wala na gera armas.
perde kita na. Tama na action Bray, hindi tanan nga mga tato kriminal. Kay iban nga gapatato, namian sila, namian man tan-awon action Bray, ninita o Beronia sang Candone. Iban may mga meaning na sa mga tato nila action hands, diba? Pero sang iban dira, ang ilang nobya, ginbutang ang ngalan kag ang nawong gid mismo dira sa ila sini nga abaga. Na, diba? Pagkatapos nagbinulagay, pinanglukit. Action firing line. Ang resulta, scar ang gwaya. Di ba, no? Kaakig yaway, sa, kita mo sa action hands, so may dako-dako, gani. Kita ko ito sa dughan pag iniiyagani mo, no? Ti, kwa na iya, ano pa sa TL, ti, kwa na ilingaw-lingaw na sang tawo iya. Ang akon gani nga lolo, pamatinis mong si lolo ko mo. Di ko lang pag-mention nga lang, sa barangay namon ko maliskes. Ang iya tato action hands, manog, sa lawas, gaburambod sa lawas ang manog ya. Ayawan ka pangita action JM kundiin ang ulo sang manog. Action firing line. Hasta subong way ko kita sang ulo, puro lang lawas kikikog na mo. Siya din ang lingko loading ulo sa niman. Siya ba ilan na blan, di na paghilabti na da, basta mo ng tato ko ho. Action Brian Warden. Action firing line. Dali, gilang kay kaddoan tayo si Barangay Kapitan Ramon Hardin sa Sinimation. Parti ka tato-tato ni Bla, lakay dason nga si Mana. May interview tabla sa taga DepEd, di Bla. Kaya tato to, di ba naton paglainon ini? Di tayo paglainon ini kay nga kung ini gani disenyo ini sa lawas ang tawo, no? Action Dale na ba ito mga kon nga sen? Ari guro ay, may ko guro marikta padala na Action Dale, pero may ginpadala ko na kay na. Ayun lang Action Dale ari guro ha. Aryo. Kay gina doon na padala ko ni mo. Basi way na ba ito blang, no? Ang ibang nga tato, gani mga kaksyon, ang ibang gani nga tato, gani mga kaksyon, ara sa idalom sang dulunggan, no? Ang iban, bisan diin na lang. May nakita pa yung ganun sa social media, yung nga bilog, yung nga lawas, yung may tattoo, hindi mo na sila yung mahambal nga mga kriminal na sila, kag bisan, basta daw kakuan gina. Amo na kisagani mga manunudlo na ton, kay sila ning obra sang ila sining topic dira sa modular nila. Halong kita sa mga halimbawa, away nagaandar ang kay number ni Barangay Kapitan Hardin. Si ang nag-text si former Kapitan Ramona Hardin Ramona Hardin mo na Dia Hardin no? Hardin. Basi malabot na ton. Sinimaterian. Okay. Nan, kita mo na sa Lunes bla kay mangita ko manong tato bla kay interviewon ko. May mga meaning na mo. Meron ganing iban nga ginapatato nila da mga kapispisan, mga agila, ang iban mga alibangbang abi. Basta kadamo lang mga artista abi kung sinong gusto mo da. Nan. Amo na iya. Thank you gid si Kapitan na. Salamat gid. Online sa firing line. Pasensya gid kay Kapitan Ramon Hardin kinaungot kubla sa tato-tato. Kap may gabi dra si mo, welcome sa Action Radio. Ay, Ryan, may gabi Yes. Welcome. Thank you sa time nga ginatag-usapan ko na. Pasensya Kap, medyo naulihi ko gamay kining tato-tato nibla subong sa DepEd ni do nalingaw man ko magtupiko sa nibla sang tato-tato. Anyways, Kap, kay na may ara sang gamay da nga problema sa imo sini barangay do di ka magsala sa Bangga Totong, no? Bangga Totong. Naka-istorya si mong B-Hertz ni mo, Kap, kung ano gid ang natabo to kay ina sa pamilya de la Cruz. Yes, actually, Action Ryan, ali ganito ang do ako ka-behel sa mga sa kilid ko. No, ang nagkatto ito blakin. Actually, nagkatto to sila yakin na Action Ryan. Kaya nag-inform lang, hindi man to kinahanglan niya sila yung magsok-sok sang PPE. PPE. Kaya may inform lang to sila, kaya hindi man na nila yung obra mo. Nag-inform lang, tawagan sa to nga manugkatto ang diararin mo para magkatto sa ila. Okay. So, ito balo lang to sila. Yeah, nag-react sila dayon. So, siyempre ba, ito lang nagkadto nga mga frontliner, mga tao, kung bahay lang to sila, nag-react ang mga laki, pato kabilog, ara sa video na, tinulagan sila, kasi siyempre, nakita naman aramada sa video nga, nag-react ang gaw-gaw sila, hindi may video, mading mga behes, pero lagyo to sila, kasi siyempre mga bahay, na iya mo, inalianon sila, mo to yung natabo, pero
inform lang to sila nga malukad to ang dali kasi prepare sila. Okay. Amo lang to ya pero kung nga nalagyo kaya wala Na siyempre lagyo sila kaya sakiton lang to sila kay mga bayo to sila mo na. Isa bisa rason nga nagdalagan sila base ano matabo sa ila. Damo sa. Kaya nagsinigita na ito kinakabay ka daw siguro nag-atag ito kung sila naggahod na mo so wala na lang sila sa patakon nga mga bestong lakat na lang. Kaya kita mo ito gagahod siyempre ba ito yung mga laga na lang kitalianin pa man sila amo to yung natabo kung nga wala amo lang to kinabi siyempre lagyo sila kay kita man ito malaki ito kinabi sa video araman sa video guro yes gina-question pag ito nila wala naka-face shield ang imong mga Behertz Cup nagsulod to sila sa Puluyan. Actually, ari din akong beer subong at para makuha Sige, tayong katugid niya details. Pilit na mapamangkot na na akong beer sa Indo may lari sa gilid ko subong. Sige, mamangkot tabi sila. May ari siya. Western Ryan. Mayang gabi. Hello, sir. Good evening. Mayang gabi. Sino sa linya naton, ma'am? Section Brian niya. More than. Ha, sir. Good evening. Sino sa linya tagli, ma'am? Si Mayla ni sir. Miss Mayla. Sabi niya Beer sa Felicia. Mayla Hinit. Hinit. Ma'am, isa ka to sa din ka to ma'am na naka-shorts o ko na to din ka to napit ma'am? Sir. Bali ako ya sir. Naka-wear ko sa ako nga face shield, nga glasses, at naka-mask ko. Ako lang gid sir ang nagatubang sa ila. Wala sa may nagatubang nga naka-short. Ako lang gid ang nagatubang sa ila kag nag-inform sa ila. Mayo ang pagtatar ko sa ila sir na good morning sa ko. In-inform ko sila nga sir, ang si Ma'am Lina mang positive na naton, bali mahulat-hulat kita kay ang IMO makadto. Okay. Why na ko sir kasugod, so why na ko kapatapos sa ila kung maduhol pa ko sa tatlo ka food tax mo. Why na ko kaduhol kay tungod nga grabe na ang hamba nila sa akon, puro laki, kag ang duwa ka babae. Okay. Si Ma'am Lina, kag ang pero wala ko sir nagsulod sa ila balay, kasi kabalo ko sa protocol. Sino to yung nagsulod, ma'am? Sa sulod sang daw kwan daw bilyaran iniblang hindi gid man to taling sa sulod sa bilyaran. Sir, pero ara ko sa may simento. Ara ko sa may simento sa may dalan. Okay, wala sa may nagsulod. Wala ko sir nagsulod, ara lang ko sa simento, lapit sa may bilyaran nila, at layo sila sa akon. Wala ka nakasulod nga na ilab lang na atupan kagid ba sang ilang bilyaran nakasulod ka sa atop mismo? Wala sir, wala ko sir nagtupad sa ilang bilyaran. Okay. Kaya tungod nga positive sila, nag-wear lang ko sa akon nga facial na glass, kag naka-face mask ko sir. Okay. Kumo inform nga mga kwaon sila sa IMO. Okay, sige. Sino ma'am ang wala naka-face shield, ma'am? Sinong wala naka-face shield? Naka-face shield sila tanan sir, puro eyeglass. Pero ako lang gid ang nagtubang sa ila. Wala sa may nagatubang sa ila sir, ako lang gid. Anong namin mo nga eyeglass, ma'am nga face shield man? Anong namin mo na? Aran daw half lang? Ang iya gid nga face shield nga eyeglass ang brasa nga ginhatag sa amon sang DOH. Ang half lang na half? Oo, half lang na siya, pero glass gid siya, sir. Glass gid siya. Guro wala nila ma-recognize nga face shield ina. Oo. Pero sir, sa totoo lang, ang naka-short to ya sir kag linaya sir, wala to yan ang sulod sa ila. Kumo ginbot nagsakay lang to siya sa ambulance kay nagadinalagan na kami. Wala kami sila nagdinalagan gid. Kundi gid pasakay ko sila tanan sa ambulance kay nga grabe nang yaw-yaw. Siyempre, save ko manamon nga kaugalingan. Sure, kay puro laki. Sila mo, kami nakabalo ko ni mo nila sa amon. Pero why man ka mo, guro, ginlagas gid ka mo? Ginagas kami nila for video. Nga, sa video lang. Kapamuyayaw sila. Wala kami nagbalo, sir. Wala kami nagtingog, kundi naglakat lang kami. Amo na yung ako, naglakat lang kami. Bilang Behertz ang barangay, ma'am, anong protocol nyo magkadto kamo to inform sa pamilya nga may positive? Ano ang health protocol gidapat how? Ang health protocol niya naman, sir, kami nga bilang Behertz. Kung kung lapit man lang niya ang balay, nga ara lang niya jagat, wear PPE kami. Pero sir, as in, layo, kuya kayo sa ila, nag-wear lang kuya sa ako nga face shield kag face mask. Pero kabalo kamo ma'am kung ano kalayo ang balay abi before pa naman nagadto kamo na may ideya na kamo nga amo na ang distansya? Oo sir, kaya layo. Ang ilagi diyan nga balay sir, layo. Ara lang gid sila yagatindog sa may bilyaran nila, gapungko sila sa bilyaran nila tanan. Pero usually ang pinaka-protocol sang Behertz dapat naka-PPE gid.
namin sir, naka-PPE gid siya. No, As in, naka-PPE man kami. Naka-PPE ka mo, Gina? Amo to yung time, sir. Nga wala ko yan nag-PPE, kung mo kalayo sa ako, nag-istorya. That's why gani Inform ng gid kuya. that's why gani that's why pamangkot ko, why ka nag-PPE ayhan may ideya ka na nga amo na gali kalayo ka lang. May ideya ka na dapat ma-PPE gid ka mo no kung layo man o kung hindi ang ano nga sitwasyon sa ilang area kay health protocol man ayhan ina. Oo, sir. Kabalo ko. Oo. Amo lang ang protocol. Pero ang namin kasi, plus na why ganito nagdugay sa ila. Kung mo naka-face naka-face shield man ko, kag naka-face mask. Pero layo ko sa ila, kag amo lang tong uniform. Wala gani pila ka minuto, sir eh. Wala gani ko pila ka minuto. Galing kay ang COVID-19 why nagamatter kung how many minutes dra or seconds kung madaplisan ka na disgrasya na mo na. Why natadaga kwan ang misinaan, no? So dapat naka-PPE gid man, ano? So amo na, anyways, amon ginklaro malang na ini amon man dapat malang masitol niya, no? Kagway na sang problema pang maglabot abi next time guro ma'am. Advice lang naton where the proper protocol na lang guro to avoid like this ma'am, ano? Okay man? Okay sir, sige sir, thank you, sir. Sige, balik kita kay Kapitan. Thank you. Balik kita kay Kapitan Ramon Harden na. Kap? Action bra. Yes Kap po. Gamay nga hindi gid man galing kiti mo dino nagsikat gid dayon abi. Kay grabe. Ganito kabalo pa man turista ka na mo hindi man pasikat mo. Damo sa ang ano man lang pwede man nag-inform lang no need magitok lang nga magano ka nag-inform ka man lang mo. Okay. Ang dapat ang makuha sila lang sa dire mo naka-PPE gina sila kay sila na yang makuha sang positive mo. Okay mo. At ang istorya nila hindi man tayo positive. Ang nag-inform na to sa sagwa nga ipabalon dito. So, ngunit sukas ang PPE kung nag-inform ka man lang. Basta nagasukto ko lang sang face mark or facial. Basta malay tago facial. Basta layo lang sila. Kaya ito ginistorya nila, hindi matay positive. Ato matay sa sulod. Galing kay Kwan pa to. Galing ka nag-react sila tayo na mo to ang lutang-lindog mga laki. Nagdarlagan mga bayi. Hindi pa to sila positive Kap, pero Kwan pa to sila ginahulat pa tong result nila ti malita ka po. Layo man nagsabay kita man to ang ilaya sitwasyon na sa kalsada. Ato man to sila sa sulod. Galing kay nag-react siyempre may info na nga dahil nga amo na last kasi sila nagdako gidang isyo kay di kabalo ka madamo gid naman sa kay intindihan naman nga kabalo ka naman hindi ta man na malikawan nga di ang mga tao sa may maanuman mo pero actual nga subong kami wala man kami ka panago hindi man namon way man kami malain nga tuyo pag amon ito to serve man mo kasi nga wala man kami magatubang bisan diin kay nga amon sa biswa namon amon tumita sa masarangan namon mo so hindi mo man namon amon part hindi mo lang namon part ang facial gro nga gin provide to sa DOH why gro matalo pangdan gid sa mga tawo nga ini that's why nga nagrason sila kay kabalo ka diri sa aton Kap ang inibalang city ordinance 499 I don't know kung may idea kasi ni ginabawal na ang half nga face shield mo. Dapat ang the whole face ginamatabunan ining na dapat gidla. Damos na. I-clear ko lang election Brian no. I-clear ko lang. Action Brian, na-clear ko lang. Atong kaya ang nag-istorya sila ang aton nga West no si Inday Mayla sa tong nag-istorya wala to sa nahagip sang kamera. Ang picture nila tong naka-short ya. Hindi man to saya why to saya no nakadalagan bisa kay kinulbaan siya. Kaya sila sulod sa lagan sila ka man to sila sa sakyan maglagan why to ya duty ang duty si Mayla nakadalagan lang to nag-short kay kinulbaan masakit simple mo to natabo kasi why sa duty pro nga nagsakay sa ambulance ka pao ano to siya sakay sa malagan sa kinulbaan man siguro hindi sa saka di ambot mo to natabo hindi to siya upod sa team hindi ta why to siya guro upod ya hindi to siya upod so taga diin to siya Kap nga ara to siya dire man to sa barangay Teresa pero dirato siya sa tutong nakadala bayan na sa kay nagpauli sa sakay man lang to siya mo naguro po si Mayla yung nagkadto to sa Ilaya ato to siya sa ilid ko dal wala to siya na amo to siya ng istorya sa ila na do naglibog man ulo kuno kay dapat ang ambulance mo no hindi basta guro mapasakyan anyone labi na gid kon kadto ka sa mga amo nga mga may mga positive gali Kap no kapit pagtuloy at hindi man to ka nag-inform lang to sila mo hindi man to amo ng ambulance to ng action Brian, hindi na pwede kargahan sa positive at least para mabalaan man sa tanan. Ang ambulance ng barangay, wala na ginakargahan sa positive.
lain na yung team sang derari mo, nag-pick up kung positive ka. Hindi Yes. gina-pwede ang barangay Wala maka-pick up. wala gina-oblige ang barangay nga magkuha sang positive kay may mga tao ginang na-train sa sinalangin nga bagay mo. Yes, Action Brian. Sa ako niya kabalo kami na nga, lain man niya nga ahensya ang nag-pick up para sa mga COVID patients. Yes, correct. Like sila yan. Balikan ta si Kapitan Hardin mga kaksyon, ano? Action Firing Line. Plus 8:12 at least tonight masanagan naton bla no initaran-taran regarding sinintabo dira sa Barangay Felisa kag makorekta na niya no. Kap balik dira si mo Kap. Oo, so kami digid kami allowed ang amon barangay nga ambulance na nga mag-pick up sang COVID patient. Yes. So there are removed na yung service sa Action Brian nag-pick up sila. Sige. Lain ang nag-cater sila. Actually medyo may kakulba to sila. Buligan tanalan to sila Kap, may ayuda na to padala sila Kap. Ayuda. Actually nag-text sila ganito subong sa amon mga viewers sige na si kaso magani kung ano to kaya pagkatuan man tong ginapangayo nila nga bulong ipakuha dito sa iya bata. Gabi no ligay magami dia pagkatuan ko to starod nga pakuha to kay sa nabilin to sila balay bala. Kaya ko dulong mo to sa hospital kay kinahanglan to sang tatay mo na. Why ni sila why to ginbutangan Kap sang yellow line abi sa compound lang nila nga portion? Ginbutangan to kay na sang ano ang yellow ginbutangan to. Kay sini nga gabi interview ko siya wala to kuno yellow line. Action Brian, tarpaulin dito na butang, tarp dito na tarp butang. lang. So, yellow line, why lang danay yellow line. Yellow line, ito na butang ang yellow line. Ay, sige. Tarp lang to. Okay, siyempre, ang aton nga protocol, once nga mayara sang COVID positive dira, may yellow line, may tanod pa. Damo na bla? Ito man to, tanod talaga naman to. Sige. Kap, salamat kasi mga time, buliligan, na lang to sila Kap, kay may mga positive na sila da. Action Brian, mga biyan ko man to. Yes, regards. Action Brian, salamat. Yes, salamat. Damog niya, salamat. Yes, regards na kay Madam mo, kay Mrs. mo. Madam mo na. Thank you, guys. Action Brian, thank you, man. Thank you. Salamat. Yes, Bye-bye. Action Firing Line. Barangay Kapitan Ramon Hardin mga kaksyon. Nasanagan kita. Anyways, may isa to naka-shorts. Why ito siya labot sa team? Basi nagsakay lang to guro, nag-intra masasaka to, hindi siya patong nahablot sa video gid nga nagadalagan sakay sa front seat mismo sa ambulance. Action Firing Line. Sadya nga obra ba? Sadya sang obra. Si Barangay Kapitan Hardin mabulig da sa Family de la Cruz. No, maghiropay kamo dira kag ang mga nagpositive to kabay pa mag-alalayo na dayon. May ayuda da Sir Lenon, sir, si Kapitan Hardin may padala nga ayuda da. Kabay pa nga sa pila ka days nga way kamo sang kwan, way kamo sang trabaho kay bawal kamo magwa-anay, kabay pa nga sabton lang anay sang barangay, hindi kay ka sa bulsa ni Kapitan Hardin kundi iya sang barangay na nga gasto. Action Firing Line. Next time na sa mga B-Hertz naton, careful man kamo, risgo na sang kabuhi nyo mo. Once kay magkadto kamo sa mga positive kaangay sini, paki-kwan man, paki-secure man sa kagalingon nyo, face mask, face shield ninyo, health protocol ang distancing nyo dira. Kag kung pwede lang ginagani daw medyo may ara sang kwan hindi nagakontradict sa statement ni Kapitan Hardin kag ni Maymay to kay hambal ni Maymay so mapipiigig kami na dapat ya. Tambal ni Kap kuno okay malang YPP. Bisan din lang guro da. Importante nga halong gid isa kag isa. Kay Madam Maymay ma'am kon madaplisan ka da karon ka COVID-19 kaluluoy man tong pamilya mo way kagali mo ya iban pagida like face shield abi at timiara siya no kag face mask di basi blahaw. Action Firing Line. Mabudlay ang shorts kuno to mo tong grabing dalaga niya purtik dasig sakay sa Francis muro way to sa labot gliya sa B-Hertz to. Action Brian Borden. Action Firing Line. Next time hindi ka sakay sa ambulance nga way kakalabot-labot da kay nga bawal ina no kay ginagamit la na para sa pag-utilize gid. Di ko nagsakay ka lang, nalabyan ka lang dati, okay man naguro, no? Pero galing kayo makadto kapag sa positive to, sa kisakay, kay mo yaway kalabot, galida. Next time, ang driver, sa ambulance, dira sa Felisa, hindi pagpasakyang iban nga may kadtuan ka mo nga positive, Kay base naman kalanabo sa inyo, please lang. Ay, nako. Action Firing Line. Last 8:16, sila nga bahin sa aton nga pagpangalaga, dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, mga kaksyon, kag Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga may vitamin D3 and then ini-imported halin sa US. Action hands gindala sa Pilipinas ari sa aton is Bacolod kag Negro sa mga butika mabakal ining Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga kaksyon.
or magbisita sila nga clinic dira sa GA Stephen Building, Lacson Street. Unhan gilamang ang Burgos, Lacson Streets para sa inyo sinikapusan. Action firing line. Pagbalik naton dugay-dugay, ang reklamo na naman. Porti sumbungan ng reklamo ning firing line. Action firing line. Reklamo na naman sang pila ka mga tawo, mga negosyante nga dira sa Barangay Tangob. Nga wala sila yung nagbaligya to sa merkado ganyan mismo, kundi sa sigadalan sila nagaladlad sa baligya nila. Kag gini nga mga tao ginpahalinan ni sa unada sa road clearing operation. Atong una gid nga road clearing operation, tigin butangan sa merkado way to sila kay way kuno bakal to. Action firing line. Subong bumalik da sila and may clearing operation 2.0 na naman ang DILG. Ara pa mismo sa tubang sang barangay hall duway mananggin sa way ni kapitan. Action firing line. Bantayan tabi karon pagbalikta kung anong rason sini. Kag ang taga-barangay G19 Beda ang nagahulat da na interview na Action Alvin kay ng kapitan nyo da. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang. Kasadya di sila. Dali gid lang. Dali gid lang pangitaon ta mga kwanyo. Si Madam Amy Malunes Gumban o Gubuan, naga-monitor man. Shout out lang da sa Team Piramo. Ay si kapi sa Barangay 19 ini DJ Joe na ako gani man tato need na namon, especially ga travel kami just in case ma-aksidente kamo, madasig kamo ma-recognize ang tato niyo. Bernard Tabino, ang ulo ara sa buli mo. Action Brian, gaungot sa buli mo. Wala kakabalo. Ano ni tabo sa ang ako ning ginabira ni Bernard Tabino man do bulayog kay mo. Si Bernard Tabino bulayog klase tawo, no? Parte sa manog di ginambal ko gina, bastos ko si tawo, wala kag di ginamuno kapos ako. Bernard Tabino bulayog klase tawo. Ugag. John A. Cicer, naga-monitor man. Dennis Richard Tiboroma, monitor lang ko di San Enrique. Happy 4th Mansari para buwas sa tanan nga mga member sa Action Radio Energy Fans Club. Ba Mansari na sila? Pwerte ba? Mabuhay! Vanessa Mayo, I do have tattoo. It says Filipino, it's for my father. Nan. Paper Pursley Action Bry, kon amo ang babae, criminal man, damo babae nga may tato. Ti hindi gani. Palagpatanay nga himo sang mudyo la. Juan Mel, good evening Action Bry, monitor lang ko di Victorina Heights. Salamat kin. Bernard Tabino, Bulayog. Tribor Inoj. Are sugid ta ka Bernard Tabino kay Kapitan Kwan Hardin, hambalan mo siya hindi amo. Comment ka rin sa mga lapulos. Kap Hardin, hambal ni Bernard Tabino, itlog mo kuno. Tibor Inoj Onalitsak. Maski bihers na nga ma-inform sila dapat naka-PPE sila kay COVID patient ang ila kadtuan. Himo-himo man naman kamo istorya sa lagid ang inyo ginhimo diin ang protocol da. Mayo gani nga ginbidyuhan para makita ang matuod Action Brian maski ano pa na nilang explicar sa lagid wala PPE. Jisa Sino Garzon, good evening Action Radio Bacolod, gapamati gid kami diri sa nabukid sang Himamaylan. Bastos ni si Bernard Tabino, no? Ano ni sa klase tao man? Ang gina-comment mo diya mga kabastusan, Bernard. Abi, di ka din magpamati sa Action Radio kung na mo nang comment mo ya. Comment kaya sa isyo, hindi kay mga kabastusan yung sagi mo ya ka kuan iya. Tawag sila gani. Kabastusan yung gina-comment mo di. Weng, tsura mo be? Daw haslo iba to tsura mo doon di mensindihan. Si Gaylord Binal clear sa video. Ako maldita yate man tani kay may mga CP man ang BHW pwede man sila nga mag-video
Hindi balati nga ang dinalagan sila haw. Di base kuno harason. Regardless the situation, where gid ya PPA? Nan, makon mo na. DJ Jonah, hara naman si Palusot. Si Virino Mamigo, butigon ni tao. Galing na briefing dani. G. Lord Binal, correct again Sir Brian. Salamat. Bibing Dagia Bautista, may gabi akson Bray ga monitor gid kami sa Barangay 39 Lizares Avenue. Adi na ko magbasa sang sagi mo butang da ya tabino. Tapos mo ko birahon tapos Ilnora Castellano, good evening Idol Brian, bisan anhon pa na nila karason palusot pagidya ang mga B-hertz. Masunod gidya sila sa protocol bisan ma-inform sunod laye palusot pagid mga maro gid. G. Lord Bernal, wala positive. May positive to. Enough na magbaliban. Inday Blasa, mati man may immunity ang B-hertz nila. Oh. Danilo Ubaldo, wala gid face shield binutig pa. Piper Pursley, base may mga tao sa bilyaran pamangkuton ang witness kung ano ang natabo kag kung sino ang butigon. Kay ang insakto nga protocol ang dapat sundon. Alex Montesa, excuse Sir Bry, as lang ko kung may update ka na bahin sa ordinance o kon restrictions ang IETF bisan 15 years old ang below not allowed to go outside. San o pagidbla nila ipatuman ini? Basi magkakulang naman impormasyon ang pumuluyo. Tabahin sinikag lihog na lang kudayon kastigo sa pamilya Selo sa barangay na Bulaw si Palay City. Nga kastigohon. Manamo gid gayom yuhom. I hope next month before Christmas naka-change color Canada. May ara natada, may ari na ko di puding. Gerald Bernal, ambulance may ginpasakay nga ibang tao. Kap kitaon habali si Verino Mamigo, kap kitaon gid ang pag na briefing nyo mga reason against sa mga complainant apinan mo mga girl hindi man mga ag-og ikaw guroy damo issues. Corruption. Cristita Ridel, Sir Severino Amigo, ask lang ko kilala mo si Kapitan Hardin How? Beware sang statement mo kawatan gidya uya man ta sa imo ba o sadya ni ay ag-og ni kap. Maricel Obalde, nagamonitor man sa Barangay Tangob. Franco Videnoy, Osorio daw palusot kapaw. Tito Mike, kadlaw lang Ron Umadhay, Axon Bray, good evening. Ilang niya sang Felicia 2. Bernard Tabino, ang itsura ni ambot ay Piper Pursley ay nano man maskin sino gali ang nakasakay sa ambulance. Sabi karon kon may COVID ang nakasakay. Isa pa gina. Batyo Bats, wow. Mali ng ambulansya, may naka-short. Abi ko gani, pick up girl to. Gin pasakay nila. Miski sino na lang pasakyan gali. Di wow. Ako maldita, palusot si Kapitan tani wala nagdalaga ng BHW kag bidyuhan man ang mga sa mga BHW pumuluyo kap. Seminar mo BHW ga ha, just saying. Nilangka pa mo Tito Mike ko. Corazon, Padernal Palma, as lang ko sir taga diin ka. Sino? Bernard, hindi na ko magbasa. Ostan Salvador, palusot lang na. Sikap daw hindi. Insakto rason nila. Analisa Gordon, ginkulbaan guro to ya. Ang short Brian. Way gini kuno labot to, nagsakay lang to. Gerald Bernal, salamat. George Gargasiran, ano gadgad sang mga sa naka-shorts magsakay-sakay sa ambulance man? Daw ga joyride lang. Bat ko bats kita pa driver ka ambulance, that's why galaway pinasakay guro. Sadyay na. Severino Mamigo, ang gin-comment mo gid ang ila reporter daw ang ila reporter daw mongoloid. Ano ang mongoloid? Kon advice katarong sa itsura mo nga kuluran mo buhok mo nga puti. Ano ka paloy sir? Si Verino Mamigo. Ako niya style si Verino, Kung mag-color man na di pula buhok ko karon way kay mo ya labot. Pag gusto lang kuya, kag hindi kuya paloy. Gusto mo tampaon ta pa kagani.
Charis Ben, sir, ako tadtad man ko tato, sir. Abroad man ko gani, ambal nila, bawal may tato. Dennis Richard Timuruma, paglalain ka pa, sir, iya mana buhok. Oh, mayo kon imo na kay may tuod no. Ngin hinahilabtan nilang buhok ko yan. Style ko niya. Oh, ti ikaw magpakulor ka buhok mo na mamigo, agi ka man. Oh. Oh, pagbalik ko karon kay waragwag ko pag ini on air. Angel Recaporte. Action Brian watching live from Woodside 1 Alihis. God bless and Action Radio. Salamat. Dennis Richard Timuruma, nabiray buhok ko no. Siya gruning paloy kay kadamo talan-aw niya buhok ko gid. Elnora Castellano, hoy, ano si Birino mamigo, hisa ka lang sa buhok, idol, sunod ka lang kung gusto mo bisan ano pa nga kolor nga aswang ka, ote, kita mo na. Helen Grace Andres Liagoso, nagalantaw man. Nag-ilanaway dislaw, pati ako ginintra ko na. Anong sala ko na kay mamigo man? Basi gusto yun na guro nga boyayawon ko siya. Ano mo ay kikwaon ko ngalan mo? Dopiho Tabino, kilala mo si Ramon Harden? Di na tuman, galumpat tao. Huya-huya man sang pati buhok ko ilabtan nila oh. Sa buhok nagkanto ang topic. Ang gatira sa imo mga Diyos na ka NGC kainit ginila guro sa kay Kisa ginabiro mo ila mayor. Ay tuon ka. Ay kalain ano ka si Birino may prab ka lagtok ni si Birino guro ya. Oh, lagtok guro buang guro niya. Basi may COVID ni siguro. Action Bright kasadya gid sang program mo subong gabi. Ramona Azero. Wala kaya guro inog palugom. Nan, isa pa gina palapit ibla kay basyahan ko pintang itsura mo. Sige. Balik ko dahil gida. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplan Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Sige, manamyaw kita dugang, may nga bilang kay Severino Mamigo, no? Pwerte man ay maghambal si Severino Mamigo sa akon kay tsura ko kuno mongoloid. Kahisa yagid sang buhok ko nga puti, balya, ano ka sir paloy? Kasuhan ta ka gusto mo po ginahikayan mo kami nga mga paloy. Si Birino Mamigo, kung siya guro yaw, inang buang-buang niya guro. Action Firing Line. Upod nis lang nga duwasang isa pag hindi yun. Mga tinawo, guro ni sa mga hudlom, no? Mga, ano na gani, mga tao, gani nga kulto. Action Firing Line.
Severino Mamigo, no? Buang-buang. Action firing line. Sige. Kwaon ta sa Action Alvin Graba si Matinion. Kaya damo excited nga magbalita kita sa Barangay Tangob, oh. Dali gilang. Dali lang gid Action Alvin ha. Kasadya sa ila sa Facebook ko. Nag-ilinaway sila diyo. Sige. Sige. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Yab, Action Alvin Graba. Action Alvin, good evening. Good evening sa Action, Brian. Nagpabutsag sang mga himutbuhin bubunot. Ining mga vendors sa upod man ang pila ka mga opisyal sang Jobix wet market, no? Dara sa area sang Ramilo, Barangay Tangob. Diri sa siyudad sa Bacolod, matapos nga suno sa aligasyon, wala gid sila kabaton sang maayong suporta. Nagikan man sa mga barangay officials sa barangay Tangob, especially kay OIC punong barangay Luz Atienza. Sa diin suro ba sa aligasyon Action Brian nga wala man nila patuman kag in fact wala gid tagaan sang kabuhi. Ining bag-ong wet market base sa ginpasar nga resolusyon Action Brian nga ining wet market ginakilala diri nga ang bag-o gid nga merkado amo ang Jobix wet market. Sa diin kuan sa Action Brian nga sunod sa aligasyon mas legal inini sa karon nga merkado ikumpara nimo sa daan nga talipapa o kun merkado nga napahamtang sa tubang langid mismo o kun sa kilid abi sang barangay hall. Diin na istorya taman Action Brian ining si Wilbert Espanuela and upo diri kagina si Winston de la Torre. Ining duha Action Brian mga miyembro ni sila kag mga board of directors sang Jobix wet market. Paagi diri kagagin pahayag man ni Wilbert Espanuela nga ilagin tuman kagagintagaan gid sang kabuhi ang padawagan mismo ni Presidente Duterte nga road clearing operation by Action Bray. Kaya man sa tuanay antes sila nagkadto sa Jobix market. Dira gid sila nagpwesto sa daan nga merkado. Ugaling kiti ginapatuman ining road clearing operation. That is why halos sila tanan una naghaylo gid nagsaylo dito sa Jobix market. Natabo lang diri galing Action Bray nga sa pila gid lamang ka bulan nga pagtiner dito sa Jobix market may pila na ka mga kauptanan sini ang nagbalik kay sa rason nga masyado kapigaw sa baligyanay dira sa area sa Jobix wet market. That is why halin sa isa ka tawo nga nagbalhin nagbalik dito abi sa daan nga tari papaasusta kay na dugangan pagid taghalos tanan nag 50% nga nagbalik 50% nagtiner dito sa Jobix wet market. Ang problema nung galing kay ang natabo diri Action Bray asus kay ang ila baligya daw ginlangaw lang bala ginlangawan. Why may gabakal? Wala sa may gabakal kay nasikop naman kay ang mga tao kag ibay nga mga vendors nagbalik dito sa area sang daan nga merkado ang sa diin suno sa aligasyon hindi na inaiya nga legal kundi ang Jobix kuntani. Okay, may ara man sila kanay isang barangay resolution Action Alvino. Last January 9, 2020 gin-aprobahan man nila nga dapat didto na sa Jobix wet market inis la mabutang para ma-utilize ato Action Alvin. Break Action Brian, ang ginareklamo nila nga naghimo pa sang resolusyon ng barangay way manggitagaan sang unto. Kag aprobado gid ho, aprobado inipirmado gini sang kapitan during that time kapitan dra si Kapitan De La Rosa. De La Rosa. Nalipat na ko'y Kapitan De La Rosa, ho. Ang mga Action Bray. Ang problema lang galing kay bisan gani ang bag-o kaga OIC. Villarosa, sorry. Father Villarosa sa Roder, no? Si Villarosa sa diin bisan gani ang bag-o nilang OIC barangay captain. Wala man Action Bray nagahatag sang kabuhi in relation diri sa pasar
ginaprobahan abing nga resolution. In fact, nagpalapit man ang mga grupo sa mga kagawad man, isa diri nga nakitaan kagada dismaya ang ining nga mga miyembro kaga opisyal man sang Jobbik sa wet market. Inabangod na ngayo man sila sang bulig kung tani kay kagawad sa Litanyada, kagawad Titoy Amadeo, kagay kagawad Eddie Labadea. Sa Baylo nga tani paboran sila kabaluka maskin paboran pa ang mga nagabaligya dira sa kilid sang barangay hall. Yun na ni Mos manigani. Okay, why man sa may nagkontra de pirmado man isang pila ni 8 tanan ka mga gawad pito ka kagawad kay isa ka SK chairman. Daw ara mangguro sa lista si kagawad Tanyada, Amadeo, kag Labadea. Ati ari di sila giniyo kanyada. Di ang natabo aksyon na Brian dismayado ni sila sa 3 ka kagawad. Pinabangod man nga maskin paboran pa nila kay inigagawad gali sunod sa informasyon nagabaligya man sa tubang mismo sa kilid of sa barangay hall. Uy. So may ara pa gani sunod sa aligasyon nga gapatindog pa si OIC barangay kapitan nga si Luz Atienza sa gapatindog patukod pa sang iya nga baligyaan man sa kilid pagid mismo. Uy. Ang barangay hall. Anong pulos ang resolution nga ini? Isa sa ginareklamo na nila karon aksyon na Brian nga kundiin kag ano ang maayong nga himuon kung balasan o tagaan sang unto ang ining resolution nga ginapasar mismo sang ila barangay. In fact nakabalo kag nakalabot na ini sa city paagi man kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran liwat nga gilayon giginbalik sa ila nga layo ni Action Alvin ang Jovic inihaw. Pito man Action Bray, kung halin ka sa may barangay hall, ginabuluban ta mga 500 meters lang mo. Ati kalapit man lang gali? O kalapit gid lamang Action na Bray. Ang problema lang ugalin, medyo kumbaga sa medyo may distansya gid man. Kaligay ang tao, kagang kadaman sa tao, hindi na gusto dito sa may Jobbik, kundi ara lang gid sa malapit sa ila. Malapit partikular sa may barangay hall Action Brian. Amo na ang palabot ka nga reklamo kag problema nga sa diin naghimo mismo ang barangay sang isa ka resolution ang natabo lang galing kay ang barangay way man gintagaan sang kabuhi ang ila siningalay nga ginimo Action Brian. Amo na rason nga misila mismo nagalalain. In fact, nagkabala kaman gali sila Action Brian mo. Number 1 nga ginakabalakan nila, kunti dara sa Jobbik siya, ang kalabanan nga ginakuan kay kung wet market, butsing ganon, perishable ang mga baligyan nila. May ara isda, baboy, ang mga manok-abi, kag mga utan. Di ang kay kumuga ka ang nagakatabo ginalangawan na lang abi ay ang mga mas majority sa mga nagabaligya sa karon dira sa daan nga merkado Action Bray. Ang kapitan abi sang sa panahon ni Villarosa nga way pa siya na suspend abi why na sila daya Action Alvin? Ara naman siguro Action na Bray. Kay actually ang naging problema lang ni Action Bray kay bisan si Aminado man si punong barangay Luz Atienza bisan gani sa tiyempo ni anay Kapitan Villarosa may ara pa nagaingalit kaga nagabaligya man dira Action na Bray. Ari ang pagpahayag ni Belbert Españuela. Last August amo to nag-clearing ka programa ni Presidente Roa Duterte nga mag-clearing nagsugot ako nga bisan kadako bagay ang nadula sa akon kaya ang tao sa akon nadusubay magbakal mo gabinta ko daya tag 20 mil 24 mil pero tungod sa programa ni Duterte nagsugot ko tuya kay kami mga mabuot kami nga bindor mo ang lain na samon kaya bala niya ikaw makadto ka pa to ano bala ang sakripisyo ko isubong digto wala nila gin suportaran wala nila gin gintundugan ang ila di nga ginpirmahan. Ang guwato namon naggalautangan kami, no? Kay wala kami proteksyon. Kung ano to gani ang mga diferensya sa amon to biskan sa health and sanitary to hindi sila ka-comply sa amon. Ginpabayaan kami to nila. Wala proteksyon sige di enjoy ang iban.
Sige di baligya kay dulo kadre na ang dana din tao. Kami ulong doon kami to. Kay wala ordinansa, wala market code nga na obra. Ang market code tani amo ni tani ang amon tani nga mga solusyon mo kag ordinansa nga tanan to matipon mo. Gindelayed nila. Kag sa baylo pa giproteksyonan nila sa piyak. No? Ang amon niya may mga pamilya kami nga ginabuhi. Ti nalubong na kami sa utang to. Amon baligya to kakalaya na kati perishable mo. No? Ang nakita namon di suporta pa to sila ya. Suporta to sila. Kay ti amo nang tuno sa istorya nila to. Wala man kuno ang resolusyon di baliwala nila kay recognize man lang na kuno yang ano na ang panawagan ninyo kay Kapitan? Sa OIC. Oh, sa subong nga panawagan kami nga buligan kami. Actually, may mga hinunanon man kami nga with Kapitan Los Atienza nga amo na buligan yaman kami kay ti ang plastada to gindulog man namon sa iya mo. Pero hindi namon man kay ti subong sitwasyon namon pigado na gituyas and ginawa manuwa na lang gani sa away ang utang mo kay ti wala nagigimito yan tao. Why na ito kakato sa amon? Do ghost market na kami to. O, do wala to. Do limbawa. Yes. Kapahin kita man. Pagpahayag diri ni Mr. Espanuela, makon mo ng term niya, do ghost market na. Magambal kita, tiway tao dito. Ay na, no nga sitwasyon man naman. Nagupod na lang siya ladlad banda sa kwanda. Sa tuwag sila gani sa atubang sa merkado, atubang sa barangay hall. Kitanta siya kagina, sili niya magamulang ni madadad naman tayo kay way man niya paki ang mga kwandi, ang opisyal kabalukan tabo kagina action bray. Ang mga may natabo gid man nga clearing o kun road clearing ang ginpang kakas kagina sang aga ang baligyaan gid lamang sang isda dira sa area sa kilid sang merkado kilid mismo sa barangay hall. Pero wala gin kakas ang baligyan sang baboy, wala gin kakas ang baligyan sang manok. Uy, only ang gin kakas ang baligyan sang isda. Ang natabo diri kay ko mo gin pang gin kakas ang baligyan sang isda, ti kaginato sang aga, asos sa kay pagkahapon balik naman sila. Na kay para makita kag masuportahan sang barangay official nga seryoso sila na magbaligya gidya dapat dito sa area sang sa area sang Jobic sa wet market. Di ano nga ambal ni Kapitan ni Action Alvin? Na ngabay man sa Action na Bray mo? Si Kapitan ang bala siya? Nangabay sa? Oo. Nangabay gid siya sa mga nagabaligya dira. Ang nangabay lang siya, gabaligya lang sang isda. Wala gid siya nangabay sang nagabaligya sa baboy, gabaligya sang manok kag iban pa. Kay sunod diri kay Kapitan kay ara gid man sila sa kilid gid mismo layo-layo na gid sa dalan. Ti kun ara sa kilid gani why na ni karon gid pulos ining resolution nga ining i-transfer to sila tanan-tanan ti kun ako man tuod negosyante ya nga wala sa may gabakal sa akon to sa bago nga merkado kun iladlad man ko da. Correct action na break it pa man ko. Pero kung patas kami tanan nga didto kami bisan way may mabakal to importante upod kami tanan-tanan di. Okay, isa na sa gin pamangkot action na Bray. Sunod diri kay Kapitan Atienza. Ginistoryahan niya man ini mga vendors. Sunod siya nagabay manggani siya ka ang mga vendors siya bisan hasta lang buwas o kung Domingo buwas nga adlaw. Hasta lang sila dira pero hindi na sila mabaligya pero ang mo nang ambal niya action na Bray nang basta nangabay na siya. Sa mga nagabaligya dira pero ginpamangkat pa siya old market na ina kay bag-o man kaya mo ang Jovics ti kon pro pangabay la na nga duway ka man sang power action Alvin ti way ginai dapat ya hugton mo gani Kapitan kada mo ginboto kada para gani sa para gani nga ikaw mismo may ara kada power para sa kayuhan tapos subong tigpipila lang isaylo mo to ang sabat niya nabutang sa tunga-tunga. Ay, hindi niya pwede sa tunga-tunga. Dapat iyos mo ng imo sining pagka-executive power da, barangay Kapitan kay. Kung din itong husto, dito kita. Kay kung ipairal taring tunga-tunga lang karo, tunga-tunga, ti sinon na karon pati si Muda. Although kasi Atienza, amo ni ang nagbulos temporaryo sa kay barangay Kapitan Noli Villarosa, ti inaguro ya may rason da, ati labay lang ko di, after 6 months, balik man na Villarosa, di nga sagig, ikaw bi pa pangisog, di palin sila da. Action Firing Line. Action Alvin? Yes, action na Bray. Anyway, sunod sa iya sa Webes. Sa session action na Bray.
ibutang niya gid niya diri sa ila sining topic maging agenda ang magbutang abi sang o kung magbutang na naman abi sang sang resolusyon bawal ang pagbaligya na dira sa kilid mismo sang Barangay Hall plus sa daan nga Mercado Action Ride. Let's see. Atong ginbilin nga ka mga baligyaan sang baboy hindi na malabot sa road clearing operation. May distansya suro sa iya nga may distansya action na Brian gikan sa main sa mayor nga dalan kung sa barangay road. That is why nga hindi niya madala kaga isa pa privado suno sa iya daw homeowners market ni Action Brian mo. Oo, amo mo nang balman ni Kapitana. Pero lang taon action na Bray kay by next week ma-meeting sila, brother may session sila kagamay mo masang ordinansa nga nagabawal nga na, sa pagbaligya dira sa area action na Bray. Di ari ng resolution 010-A series of 2020 sang Enero ibugat naman ang resolution pirmado ini sang tanan nga mga barangay kagawad dira tibisan sinola ni nga barangay kagawad ganida pwede makasaway ni sa ilada mo Action Alvin? Yes, Action na break ito man ko na kay kapitan siling ko ti kapitan na majority man to sa inyong resolution to nga Jobix nga mo ng legal kag ginakilala ng wet market hindi na ang daan nga merkado ti siling niya gani nabutang na tunga ano ni yung Jobix ni privado ini? Ang pagkabalo ko aksyon na Brian, ang mana kuntani nga merkado nga balaklon. Tuyo nga baklon sa barangay. I believe nga nag-loan na sila sa bangko para kuntani nga muna ang ibayad. Pero sa karon nagagwa privado pa ni aksyon na Brian. Pero kay sa Piaksini nga may pandemya na hold pero may information kita aksyon Brian ang ining ang pundo daw na aprubahan na sang bangko ang ining loan abi aprubahan sa bangko pero hindi sa present o kung sa OIC nga punong barangay kundi ara sa giyapon sa pangalan ni suspended barangay captain Noli Villarosa. Ate, dito may bayad kada tapangko? Oo, may bayad kada tapangko. Ti pilagi na bing bayad abi? Kay ang malain lang action break kay wala pag idea mismo sang pagsulundan dira naman sa area sang Jobix wet market sing ganun wala sang market code tiway man aga matter sa market code yung tawag kay may resolution kita gani Action Alvin karon nahimo ni karon nga basura ining resolution kundi tini pagsundon tiway man ni nabutang di nga may ara ni sa sang ginatawag naton bing balang due date bala ano tawag sa gani inang matapos bala sa amo ni nga binulan way na ni pulos ang basura all the way ni Action Alvin yo? Yes, Action na break kay kung aprobado na ina majority kag wala man gani sang nag-desire da wala sang expiration nga date na butang na diyo nga dapat sa amo ni nga bulan tapos na ni resolution wala so dapat sundon tagid ini Kapitan Atienza ma'am basi makalabot iniliwat kay Presidente Rodrigo Duterte may nasuspend na nga kapitan mo. Diba dahil dason masuspend ka naman bla kung hindi na pag-aksyonan gid sang tadlong ni. Correct action na Bray. Ambot kung ano man mahimo diri sa City Legal Office especially sa ila sining CLO ang team balani ang legal team nila. Particular si Sir Dante si Sir Dante Medisilio. Galibot pa man sila Action Alvin? Ambot tong galibot sila kag nakalabot naman sa ila ining reklamo sa sa mga residente particular sa mga vendors. Barangay Matters Action Alvin mo. Sa bagay, sa barangay matters ni kailain man ng trabaho pero dapat dumdumon nila ang road clearing operation dapat ipatuman ini sa 2.0 na ni Action Brian. Yes. Action Alvin, ang oras ko medyo kulabos. So, wati alang ko tingog gamay ni Kapitan Abe? Ari ang pahayag ni punong barangay at Siensa. Hindi naman sila, galing kay ina balang do hindi na gid kahulat yang mabaligya na sa kuno maus-us din sila hasta lang sa buwas ang ayo na sa akon ko hindi ako magsinisimo kay daw mabutang gid kun asing sa alang-alang tin ko ari ang mga kagawad hindi man
mag-aturgar. Sisin ko ako yan, hindi magiging mag-aturgar, hindi ko puputang sa alang-alang. Kaya nag-cleaning sa kadaan subo. Sisin ko nga ako to ayaw lang sa inyo. Upod yung tablaan ay kaya sinbigi ko yan. Ang kabigodohon subo tungkol yung pandemya. Sisin niya, hindi lang kami magbuhan si Imoy, mapigya lang kami tayo mag-alas 4 sa hapon. So, hasta lang ko sa buwas Domingo. Linggo hindi ako magkinin sa inyo mahuo. Kaya hindi nga pwede. Kaya sinuya ko na hindi kaya, amon niya kagustuhan niya. Nag-appeal ko na sa ila, nadali ko dito. Kulapso nyo lang kay ma-public hearing naman kita sa atong pwede na sa market code. Ano matabo daan nga wet market? Ang ila din nahimo iya, wala sila sa sagwa na yon. Dito sila sa sulod yan nag-traffic. Kung hindi matakin na sila nga ang wet market, amo ditong sa Jubik. Sila nga isang taga-Jubik, sinawayos dito na. Kaya nga, ang ilay, ang baligya, nagsulod na sila sa between sa duwa ka tiyanggi na pala. Hindi sila makita iya sa kanya, pero walang tao magwaya ka, maglibot, makita sila nga mabakal. Amo nila nila siguro actually ko sa inyo kung kayo hindi ko gustuhan kung siguro sa akong abaga ang nagdadto kung mamayuin nyo lang ko bala kung piling ko nga ang ilagay pinsal kasi balat yakin. Kapitana Chen, sa ma'am Kwana, ay ipakita lang ng imo nga abilidad subo nga bisan OIC ka lang dira, ipakita mo ang mandate gidya sa isa ka barangay ka kapitan. May ginauyatan kang resolution. May resolution kang ginauyatan amo ning himuon mo na nga power da Aryo pang pa-photocopy na blamam kay panagtag na isa-isa kada tapangko sila da para mahangpan nila na. Action firing line. Di karon mahimo lang ta da karon nga tawo-tawo basi amo ning way kita may mahimo da kon puro lang ta aras tunga-tunga lang pirmi. Ipatuman tang resolution. Do pariyo lang ni karon nga mga ordinansas bakulod ding nga tig-isa lang ka semana, duwa ka semana way tapos ang istorya. Action firing line. Di binarangay lang niya, lang tubang sa barangay holta. Hindi, kung ako guro kapitan, di ko guro ka ugtom guro. Resolution no yatan, teriyo, ay gigimok batyags ni. Saan nyo panhakuton mga baboy, karne nyo da? Action firing line. Bunanong man, respeto man sa iban nga to, tuya sa Juvik market na plastar. Action Alvin? Yes, action Brian. No? So at least kabay pa, matagaan solusyon. Tag OIC barangay captain ang ini nga problema kag matagaan sa kung way ni unto sang nagligad action right siya mismo magpatuman kag magbutang unto in relation sa sining resolution nga ginaprobahan na mismo. Bodlay lang na kung mabakal ka halin sa online tapos way kinagid angtan nga unto no? Amo. Action Alvin. Liyo ko bi slide lang na bi sa barangay 19. Ano to, kumusta na tong reklamo kagabi man? Action Bray, pakikangutan man naton si punong barangay Angel Oberas. Ang OIC barangay captain man sa barangay 19 sa din suno sa iya. Ang nganon lang kag matagaan gid sang solusyon ang problema diri si Raymond Tunog. Sa diin suno sa iyang kay natabuan gali action prize suno sa iyang nag-assume si Raymond Tunog bilang barangay administrator kagang isa pa ka BHW October 1 to 15. And that time suno sa iyang ang OIC barangay captain si OIC barangay captain nga si Oy Chat. And just so happen action na Bray that after 15 wala na nag-assumer pa si Uychat sa bylaw si Oberas na ang nagpungko October 17 patubtub karon matapos kagi-suspender ining si punong barangay Kim Piramo. Pasunod di reaksyon na Brian sa piyak sini nga nakalabuot naman sa iya ang ining problema pero isa ka bagay lang iya sining ginapagabay nga ang anon lang kay matagaan gid solusyon ang iya sining problema kay ang ginakulat na lamang ang budget padugang kay ang natabo ang pag-assumer abi ni Raymond Tunog October 1 to October 15, that time hindi siya ang kapitan. I see. In short, Action Alvin, may tsansa nga makabaton ining si Tunog kag isa pa nga upod niya. Hulat-hulat to na lang gid ang pagplastar dira ni Oberas daw mo sina. Yes sir, amo gina-action na Bray. Gusto mo batian portion sa tingog niya, hindi lang. No need na lang kay oras ko medyo kulabos. Importante nga nalabot as kapitan kag may ara hangpon diri si Tunog kag isa pa Action Alvin. Thank you, Yes, gid. Action na Bray. Balita report sang patrol.
Ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Time last 8:57. Gods ako action hands. Why na ko bilinda? Nga may isa pa ka batch. Sige, tira lang. Aha. Ilang bagyo man. Okay. Balik kita diri sa aton nga live greeting. So si Raiza Fronda ang nang Imi Malunes Gubuan. Salamat gid. Good evening kagawad Thilma sa Barangay 19. Bert Hirapusco Caraballo. Tawgi si Sita Legal Cup. Amo gina dapat. Jovi Saligan balik na Cup Nulia. Villarosa the best kagid Japon Cup. Di na tuman. The best kagid Japon Cup. Sang barangay wala ang tangob daw linugwa na gid ya. Wala gid mga nagbulos sa mga politika lang gid ya. Ang ginpang buto man sila. Bings gid gumboy man, but bats dapat wala na ginapalabot sa presidente, dapat sa mayor anay. Kasong mayor ta tulog. Dennis Richard Tiboroma, kon isog ka mo di nyo pag i-delete comment nyo. Sus, agi pang delete niya. Ako pa yung hagyaton mo imo yan nga. Gusto nyo na magpapansin, anay, ginbanatan ka mo pinang delete nyo. Mga coward ka mo. Nano kay mo inyo nga gabalita lang ko di kung sagi nyo di ka target. Tistingan ta ka mo iya. Bisan mag face to face pa ta, ay gidya problema. But do bats. Salamat gigi Sir Dennis Richard Tiboroma ha. Puro tayo bata ni kay ulo hilabtan nyo lang ko de. Sanggot gin inkwentro nyo dayon. Si Batyo Bats tawgon si Mayor Isko para maplastar ka muna mayo kag wala na mag illegal vendors. Si Isko Moreno pa. Bernard Tabino, hindi ko ni pagbasahon ang chat mo. Loko-loko ka. Donald Malaga, good evening, Exxon Brian. Monitor lang ko tilangkoy gamay barangay Payaw. Sa nga si mama ko minda nga kagpapa. Jonito, always ginaga-monitor sa imo kag always man halong Action Brian. Salamat. Angel Rico Perto, ignore the ignorant Action Brian. Guwapo kaya. God bless. Yes, gina-ignore tani sila but sometimes Ma'am Angel daw ka buwisit naman bla nga daw hindi naging husto bla. Ophelia Galero Aros tarungon mo mag-comment ka Severino mga di ka maka-deny di programa para ang insulto ka si Sir Bry pagidya hilabtan mo ano ka hilo way man tadi pang hilabot sa mga simpleng sibilyan. Oo but sinoni siya doon nagtuhaw malang ni siya gani duwagin na di sila. Inday Plaza may gabi George Gargasiran Brianers Fans Club. Kita mo may fans club na ko. Brianers ha. Bambi Serrano Defensor, mga tinawo na guro Action Brian ni Ruben Icleo. Ilaban-laban gid BMC ano na gani? PBMA. Romy Agsam, lalo ka kasi pumugi si Bry. Agi guro to sila, no? Ako maldita, KSP na si Severino Action Brian. Gusto ilang guro mag-viral name niya sa media. Do mo amo gid. Sheila Doyaki Salazar, Action Bry, abi hatagin inong pakulor sa buhok para di siya mahisa. Dennis Richard Tiboroma, ang mga tamaho nagguluha sa mga buho nila kag nagililintra man comment. Ano pa? Corazon Padernal Palma Severino Langka kaman kilala si Ramon. Okay gina sa aton di kay dogadugang listeners tadi. Pero mga comment yun kalayo na out of context na bla. Vanessa Mayo, wow, grabe, hindi stricto ang ambulance dira sa Bacolod kay ginsakay girl nga naka-short. Duda lang ko ni kay Severino kag kay Tabino ng isa. Basi uyab nila to naka-short siguro. Bambi Serrano Defensor, siya guro Paloy Action Bry. Sa parlor ga obra. Sige. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team. Do hindi among na-play ko, daligid lang mga kaksyon na ari sa sapyak galiho. Oh, kita mo ng oras ko, ginalagas ko lang. Nagakwan pa siya. Oy, may gabi lang, nag-monitor si Rima Tinion. Before kita mag-wind up, ano? Nag-monitor si Rima Tinion, mga kaksyon. Tricia Garcia kag Arian Piamonte. Salamat gid sa pag-monitor, ano? Thank you gidra sa inyo. Nag-monitor man si David Estander kag Linde Estander sang Barangay Kabog. Salamat gid sa pag-monitor. Si Jessa Araman gani nakatutok man. Ang iban nga mga way kumatamyaw pa lunisan ko, ano? Salamat gid sa mga bago naton nga listeners nga nagtuhaw diri sa live action hands. Pagsulod nila dahil nila pamiragro. Sino nagsululugo diba ni sa ilang mga kulto nga miyembro nila. Anyway, support sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action Night Patrol. Ininawan sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maglibati kita Lunes sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Una sa balitang una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio.